Time Edition. Ngayon ay araw ng Lunes, Hunyo 5, 2023. Sa ulo ng ating mga balita, itong Maharlika Investment Fund posibleng maging fully operational na bago matapos ang taong 2023 ayon kay Finance Secretary Benjamin Diokno. Ang Philippine Coast Guard iniulat na walang nawawalang boya ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Ito namang kongresista, pinababantayan ang posibilidad ng pananamantala ng mga illegal recruiters kasabay ng pagbubukas ng mahigit 1 milyon na trabaho sa bansang Saudi. Ang Commission on Elections naman, sinimulan na ang pagtanggap ng gun ban exemption ngayong araw. Dumako naman po tayo dito sa Department of Health dahil halos 400,000 bivalent vaccine nasa Pilipinas na. At sa ating international news, sanihin ng banggaan ng 3 tren sa India, kumitil ng daang-daang buhay ng mga pasahero, natukoy na. At sa ating sports balita, Miami Heat bumawi ng panalo sa teritoryo ng Denver Nuggets sa score na 111-108. At ngayon, dumako na tayo sa detalye ng ating mga balita. Inaasahang maging fully operational na ang Maharlika Investment Fund sa bansa bago matapos ang taong 2023. Ito ang inihayag ni Department of Finance Secretary Benjamin Diokno kasunod ng pag-aproba dito ng Congress na pinagtibay pa ng House of Representatives sa bersyon ng Senado sa bicameral conference meeting. Ito'y dahil ang panukala ay nakatakdang itala at ipadala para sa approval at lagda ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Nakatakda kasing lagdaan ng Pangulo ang nasabing panukala bago ang kanyang ikalawang State of the Nation Address sa Hulyo 24 taong 2023. Ayon kay Diokno, sa oras na mais sa batas na ito ay inaasahang agad nilang iahanda ang mga implementing rules and regulation kasabay ng kanilang paghahanap ng mga taong mamamahala sa Maharlika Investment Corporation. Samantala, kaugnay nito ay muling ipinaliwanag ni Diokno na ang Maharlika Investment Fund Bill ay magbibigay ng kinakailangang pananggalang upang mapanatili ang transparency, accountability, fund integrity at mas matatag na risk management. Aniya, naniniwala sila na ang bersyong ito na ginawa ng mga mababatas ay lilikha ng isang pondo na makakapagpabilis ng investment sa bansa na mayroong high-impact infrastructure and development project. Samantala, inihid naman ng Philippine Coast Guard na walang nawawalang boya ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Ayon kay Philippine Coast Guard spokesperson na Rear Admiral Armando Balilo, wala silang natatanggap na anumang ulat na mayroong nawawalang boya na inilagay ng naturang Coast Guard sa West Philippine Sea. Aniya, ang huling ulat lamang na kanilang natanggap ay noong matagumpay na nailagay ang mga ito sa naturang isla noong nakaraang buwan bilang mga sovereign markers at para sa navigational safety. Dagdag pa ni Balilo, ang naturang mga boya ay intact ang pagkakalagay at nasa mga designated places na sa naturang isla. Sakali anyang mawala ang alinman sa mga boya ay agad itong ipagbibigay alam ng National Task Force on the West Philippine Sea at ng Department of Foreign Affairs. Kaugnay nito ay muli ring iginiit ng opisyal na kumpiyansa ang Philippine Coast Guard na naroon pa rin ang 8 boya na inilagay nila. Bagamat kinakailangan pa ring suriin ang mga boya sa Balagtas Reef at Julian Felipe Reef. Sa iba pang mga balita, pinapabantayan ni House Committee on Overseas Workers Affairs Chair at Kabayan Party List Representative Ron Salo ang posibilidad ng pananamantala ng mga illegal recruiters sa pagbubukas ng 1 milyong trabaho sa bansang Saudi Arabia. Ayon sa kongresista, bagaman ito ay isang remarkable achievement, dapat ay mabantayan ito ng Department of Migrant Workers at iba pang kahanay na ahensya dahil tiyak na magiging kawawa ang mga Pilipinong aplikante sa oras na panghimasukan ito ng mga illegal recruiters. Paalala nito sa mga overseas Filipino workers na nagbabalak na magtrabaho sa Saudi Arabia na tiyaking otorisado at may lisensya ang mga recruitment agency kung saan sila makikipagtransaksyon. Kasabay nito ay umapila ang kongresista sa Department of Migrant Workers na agad maglabas ng mga kinakailangang guidelines para sa hiring ng mga overseas Filipino workers. Inirekomenda rin ng opisyal na makipagtulungan ang Department of Migrant Workers sa Technical Education Skills Development Authority upang matiyak na mabigyan ng mga overseas Filipino workers ng sapat at akmang skills o kasanayan na hinahanap ng Saudi.
Sa dagdag pang mga balita, sisimulan na ng Commission on Elections ngayong araw ang pagtanggap ng aplikasyon para sa gun ban exemption. Ito ay kaugnay sa nalalapit na barangay at sangguniang kabataan election sa darating na buwan ng Oktubre. Ayon sa Commission on Elections, ang mga interesadong mag-apply ng gun ban exemptions ay maaaring magtungo na lamang sa kanilang opisina. Pinaalalahan na naman ng naturang komisyon na mahaharap sa kaukulang kaso ang sinumang mahulihan ng baril na walang gun ban exemption. Na ang bansa nang nasa 400,000 ng doses ng Pfizer bivalent COVID-19 vaccine. Ang nasabing mga bakuna ay donasyon mula sa gobyerno ng Lithuania. Nitong gabi ng Sabado nang dumating ang nasabing mga bakuna sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3. Ito ang unang batch ng bivalent vaccine na dumating sa ating bansa. Sinalubong ito ng mga opisyal ng Department of Health sa pamumuno ni DOH Undersecretary Leonita Gorgolon. Sinabi pa ni Gorgolon na ang nasabing bakuna ay magbibigay ng kompletong immunization laban sa COVID-19. Prioridad na mabibigyan ng nasabing bakuna ang mga healthcare workers at mga senior citizen. Kuha naman tayo ng mga balita mula sa labas ng ating himpilan dahil ang pagpapasya sa panukalang pagbabalik sa old academic calendar ng mga estudyante ipinaubaya na ng isang senador sa mga eksperto. Yan ang tinutukan ni Bombo J.C. Galvez. Ipinauubay na ni Senator Christopher Bongo sa Department of Education ang pagpapasya sa panukalang pagbabalik ng old academic calendar ng mga estudyante. Sa impormasyon ng Senador, meron ng grupo ng mga eksperto mula sa Department of Education ang nagsasagawa ng pag-aaral kung mas epektibong ibalik sa Hunyo hanggang Marso ang pasukan. Ineg ni Senador na mas alam ng DepEd officials ang kanilang trabaho sa departamento at kung anong makabubuti sa mga mag-aaral. Gayunpaman, nanawagan ng mambabatas na bigyang prioridad ang kalusugan at kaligtasan ng mga estudyante. Kailangan anyang hindi masasakripisyo ang kalusugan ng kabataan, lalo na't dahil sa matinding init ng panahon. Kasabay nito, pinatitiyak din ng mambabatas na hindi may sasakripisyo ang kalidad ng edukasyong ibibigay sa bawat mag-aaral. We will leave that to our education officials. Alam kong pinag-aaralan na po nila ito. They will form a group to study the proposal to return to the old academic calendar where school breaks run from April to May. Mas alam po nila ang kanilang trabaho sa departamento kung ano po makakabuti para sa ating mga kababayan. Ang akin lang naman po rito bilang miyembro po ng Senado ay pag-aralan ng mabuti at wag po masakripisyo ang kalusugan ng mga kabataan. Ang ayaw natin dito, baka hindi nila kakayanin yung init tuwing summer kasi alam niyo nakagawian na natin eh. Kaya nga po summer tayo. Pag tuwing summer, March, April, May, bakasyon tayo noon dahil napakainit po ng klima, napakainit po sa classroom. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J.C. Galvez, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Sports News. At sa ating NBA updates, mga kabombo at mga ka-Star Nation, bumawi ng panalo ang Miami Heat sa mismong teritoryo ng katunggaling Denver Nuggets daan para itabla ang naturang serye. Naging susi ang magandang laro ni Bam Adebayo at Jimmy Butler na kapwa nagbuhos ng tig 21 points kasama na ang 9 rebounds ni Adebayo at 9 assists naman ni Butler. Nadagdagan naman ng 23 points at 3 assists si Gab Vincent na nagaling sa maalat nitong performance noong Game 1. Sa naging laban ng dalawa, makailang beses na lumamang ang Denver Nuggets laban sa Miami Heat. Lalo na sa second at third quarter, ngunit pagpasok ng huling quarter ay nagawa ng Miami Heat na magpasok ng 36 big points. Umabot lamang sa 25 points ang naging kasagutan dito ng Denver dahil na rin sa naging mahigpit na depensa ng Miami. Nagtapos si Nikola Jokic ng may 41 points, 11 rebounds at 4 assists performance habang 18 points at 10 assists naman ang naging ambag ni Jamal Murray. Inalat naman ang third man ng Denver na si Michael Porter Jr. na umabot lamang sa 5 puntos ang naging kontribusyon. Gaganapin naman ang dalawang sunod na laban sa pagitan ng dalawa sa home court ng Miami. Ang Game 3 ay nakatakda sa Hunyo 8, ganap ng alas 8:30 ng umaga.
Dumako naman po tayo sa iba pang mga balita. Inihayag ni Department of Finance Secretary Benjamin Diokno na maaari pa ring maging bahagi ng Maharlika Investment Fund ang Government Service Insurance System at Social Security System. Ito'y sa kabila ng inaprubahang bersyon ng Maharlika Bill ng Kongreso na nagbabawal sa mga government-run pension funds at health insurance na mamuhunan sa Maharlika Investment Fund. Ipinaliwanag ni Diokno na kung sa tingin aniya ng dalawang ahensya ay mayroong pakinabang para sa kanilang mga Maharlika o Maharlika ay maaari pa rin itong mag-subscribe sa mga aktibidad ng Maharlika Investment Corporation sa aspetong project level at hindi mismong korporasyon. Ngunit kaugnay nito ay una nang binanggit ni GSI's President and General Manager Jose Arnulfo Wic Veloso na maaga pa lang ay nagkaroon na ng talakayan na hindi gagamitin ang pension fund para sa sovereign wealth fund. Ang Maharlika Bill kasi ay inaprubahan na ng Senado at pinagtibay ng House of Representatives ay nagbabawal sa mga government-owned and controlled corporation na nagbibigay ng Social Security at Public Health Insurance tulad ng GSIS, SSS, PhilHealth Pag-ibig Fund, Overseas Workers Welfare Administration at ng Philippine Veterans Affairs Office Pension Fund mula sa pamumuhunan sa MIF at pag-ambag sa kapitalisasyon ng Maharlika Investment Corporation. Nauna nang sinabi ni National Economic Development Authority Secretary Arsenio Balisacan na ang ganap na pagbabawal sa mga state pension funds ay hindi magiging hadlang sa paggamit ng layunin ng panukalang MIF. Sinabi rin ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na walang intensyon ang pamahalaan na gamitin ang mga pondo ng pensyon ng Estado bilang isang seed fund para sa iminumungkahing Maharlika Investment Fund. Samantala, inaresto ng mga tauhan ng Bureau of Immigration ng isang South Korean fugitive sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 1. Ang naturang foreign national ay wanted dahil sa umunay pagkakasangkot nito sa telecommunications fraud sa kanilang bansa. Kinilala ng Bureau of Immigration Border Control and Intelligence Unit ang pugante na si John Ji Hoon, 37 taong gulang. Si John ay matagumpay na naharang matapos itong dumating sa bansa sa ng China Eastern Airways flight galing sa Shanghai, China. Ayon kay Joseph Cueto, ang Bureau of Immigration Border Control and Intelligence Unit Deputy Chief for Operations, na aresto ang naturang suspect o naturang salarin matapos na mapansin ng Bureau of Immigration agent na kabilang ang pangalan nito sa International Criminal Police Organization hit list ng mga wanted foreign fugitives. Inakusahan si John na miyembro umano ng Voice Phishing Syndicate na nagpapanggap bilang mga ahente ng mga financial institution sa pamamagitan ng mga random calls sa mga biktima. Sinisilaw umano nito ang kanilang biktima ng malaking balik sa kanilang ipapasok na pera sa kanilang financial institution. Daan-daang biktima naman ang naiulat na nahulog sa patibong ng naturang sindikato at tinatayang aabot sa 4.5 billion won o katumbas yan ng mahigit 196 million pesos ang nakulimbat ng mga ito. Sa ngayon ay nasa kusadiya pa rin ng Bureau of Immigration Warden Facility si John habang hinihintay nito ang kanyang deportation. Kumuha naman tayo ng mga balita sa labas ng ating himpilan sapagkat itong Department of Migrant Workers makikipagtalakayan sa Oman, United Arab Emirates para sa labor deal sa Hunyo. May pagbabalita si Bombo Kelly Cordero. Iginiit ng Department of Migrant Workers na makikipagpulong ito sa mga senior labor officials mula sa Oman at United Arab Emirates sa Hulyo upang magbigay ng mas maraming trabaho sa mga Pilipino. Matapos i-anunsyo ng ahensya na mayroong 1 milyong trabaho ang nag-aantay sa Saudi Arabia para sa mga skilled Filipino workers, nais din ang opisyal ng Oman na lumikha ng kauna-unahang bilateral labor agreement. Anya pa, interesado ang Oman na magkaroon ng joint committee meeting at mapag-usapan ang terms and conditions ng kontrata. Naghahanap daw ang naturang bansa ng mga manggagawa para sa mga hotel at restaurant, iba pang mga trabaho sa industriya ng turismo at konstruksyon. May ginagawa daw ngayon ang Oman na 3 free zone kaya mangangailangan ito ng maraming manggagawa mula sa Pilipinas. Rason kaya gusto rin nilang magkaroon ng bilateral labor agreement. Ayon pa sa kalihim, bagamat wala pang binigay na tiyak na numero kung gaano karaming mga manggagawa ang kanilang kakailanganin para sa mga free zone, maaaring umabot daw ito ng 1,000 batay sa kanilang inisyal na talakayan. For Oman, interesado sila na magkaroon ng pinakaunang bilateral labor agreement. Ngayon, ang interest nila
magkaroon ng joint committee meeting, mapag-usapan yung terms and conditions ng kontrata. And ang sabi nga nila, para sa mga umani, merong special place in their heart sa mga Pilipino. Samantala, naghahanap rin ng United Arab Emirates official ng Filipino workers sa pamamagitan ng business-to-business ventures at government-to-government programs ayon kay Ople. Gusto raw tuklasin ng UAE ang mga posibilidad na magkaroon ng mga kumpanya dito sa Pilipinas na maaaring mag-invest sa kanila at ang mga negosyanteng Pinoy na maaaring magdala ng kanilang sariling mga manggagawa. Ang maganda sa UAE, gusto rin nila na explore yung possibility na merong mga business companies dito who can invest sa bansa nila, mga negosyo or mga negosyante coming from the Philippines can bring their own workers. Gusto rin nila tingnan yung government to government na agreement for other types of workers. Of course, yung usual request for health workers. Batay sa datos mula sa Department of Migrant Workers, mayroong mahigit 7,000 overseas workers na kasalukuyang nasa Oman, habang mahigit 71,000 Pilipino naman ang nagtatrabaho sa United Arab Emirates. Idinagdag ng ahensya na ang mga opisyal ng UAE ay nakatuon din sa pagtulong sa Pilipinas na labanan ang human trafficking. Susuriin din ng mga opisyal mula sa magkaibang panig ang pagbuo ng mas malakas na pakikitungo sa usaping ito. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Inilabas na ng Bureau of Customs ang mga guidelines para sa Regional Comprehensive Economic Partnership. Ito ay sa ilalim ng Customs Memorandum Order No. 12-2023 na layuning balangkasin ang mga patakaran para makakuha ng preferential tariff treatment sa ilalim ng Regional Free Trade Deal. Sa kautosang ito ay tanging ang mga imported na kalakal lamang mula sa alinmang mga member countries ang may karapatang i-claim ang preferential tariff rates na ibinigay ng Regional Comprehensive Economic Partnership. Bukod dito ay nagbabalangkas din ng mga partikular na pamamaraan ang naturang kautosan na dapat sundin sa paglalabas ng pagtanggap ng Certificate of Origin na kinakailangan para sa mas mapadali pa ang pag-aangkat ng mga kalakal. Kaugnay nito ay inatasan na rin ng Bureau of Customs ang Export Coordination Division na suriin ang lahat ng mga isinumateng Certificate of Origin at mga aplikasyon para sa approved exporter status upang masubaybayan nito ng mga importer at exporters ang paggalaw ng mga ito sa loob ng naturang trading block. Ang partnership na ito ay nag-aalis ng hindi bababa sa 90% ng mga taripa sa mga pag-import sa loob ng mga bansang lumagda sa naturang kasunduan na sumasaklaw sa 10 miyembro ng Association of Southeast Asian Nations at mga kasosyong bansa nito tulad ng Australia, China, Japan, South Korea at New Zealand. Ayon sa Customs, dapat na makakuha ng mga importer ng sa sertifikasyon ng may declaration of origin na pinagmulan mula sa mga exporter na pinahihintulutan ng Pilipinas upang maging kwalipikado para sa mga rate ng taripa ng Regional Comprehensive Economic Partnership. Bahagyang bumaba ng 18.6% ang kabuang bilang ng COVID-19 positivity rate sa bansa batay sa pinakahuling ulat ng Octa Research. Sa isang pahayag, sinabi ni Octa Research Fellow Guido David na bumaba na ito sa 18.6% mula sa dating 19.4% noong nakaraang araw. Batay sa kasalukuyang datos ng Department of Health, iniulat ni David na umabot na sa 1,337 ang bagong kaso ng COVID-19 sa buong bansa. 389 sa nakaso mula sa kabuang bilang ay nagmula naman sa National Capital Region. Nakapagtala rin ng mga bagong kaso ng COVID sa Cavite na mayroong 88 na kaso, Bulacan 76 na kaso, Laguna 66, Rizal 58, Iloilo 52,
Pampanga 45 na kaso, sa Isabela 42, Cagayan 41 na kaso, Batangas 34, Bataan 32, Pangasinan 28, Quezon 26, Nueva Ecija 25 at sa Cebu na mayroong 20 na kaso. Samantala ang kabuang caseload naman ng COVID-19 sa bansa ay pumalo na sa 4,147,129 na kung saan ang 14,398 dito ay mga aktibong kaso. Patuloy naman ang pagdami ng mga individual na gumagaling mula sa naturang virus na mayroong 4,066,225 habang pumalo na sa 66,476 ang bilang ng mga namatay. Makibalita tayo dyan sa Bombo Radio Davao sapagat itong pamimigay ng tulong ng Department of Education para sa mga guro at mag-aaral ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, pinasinayaan ni Vice President Sara Duterte. May pag-ulat ang Bombo Radio Davao. Pinangunahan ni Vice President at Department of Education Secretary Sara Duterte ang pagbibigay ng parangal sa mga naging bahagi ng matagumpay na pahalipay sa Ramadan project ng DepEd para sa mga kapatid na Muslim sa Bangsamoro Autonomous Region and Muslim Mindanao. Sa isinagawang programa dito sa Davao City, pinangaralan ang mga stakeholders na tumutulong sa pamamahagi ng tulong sa mahigit 37,000 na mga teaching at non-teaching personnel at estudyante ng benepisyaryo mula sa Bangsamoro Region. Sa isinagawang programa dito sa Davao City, pinangaralan ang mga stakeholders na tumutulong sa pamamahagi ng tulong sa mahigit 37,000 na mga teaching at non-teaching personnel at estudyante na benepisyaryo mula sa Bangsamoro Region. Binubuo ito ng mga miyembro ng Philippine Army, Philippine Navy, Philippine Air Force, ilang opisyal ng DepEd at mga pribadong sektor. Ang pahalipay sa Ramadan ay programa ng Department of Education sa pakikipagtulungan ng Office of the Vice President na sumusuporta sa learning continuity sa mga paaralan ng BARMM. Personal na pinasalamatan ng Vice Presidente ang mga nagtulong-tulong sa pagsasagawa ng programa sa ilalim ng Bansang Makabata, Bansang Makabansa o matatag agenda ng tanggapan. Ayon kay VP Sara, malaking bahagi sa tagumpay ng naturang proyekto ang buong kooperasyon ng militar at iba pang mga stakeholders para sa kanilang pakikisa sa mga Muslim sa panahon ng Ramadan. Pagtitiyak pa ng Vice ang nagpapatuloy na programa ng DepEd na pumuprotekta sa mga kabataan laban sa insurensiya at impluensya ng mga rebeldeng grupo. Ating pakinggan ngayon ang pahayag ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte. May our humble recognition inspire you to continue serving the country with dignity and pride, and may the class of recognition remind you of how much the Filipino people value and appreciate your vital contributions, especially in helping rebuild communities and schools in the Bangsamoro. May this stakeholder recognition serve as a poignant reminder to all of us. Samantala, ang nangyaring stabbing incident sa isang mall sa Hong Kong nagdulot ng takot sa mga mamamayan at mga overseas Filipino workers doon. Yan ang tinutukan ng Bombo Radio Dagupan. Nagdulot ng takot sa mga mamamayan ng Hong Kong, lalo na sa mga overseas Filipino worker ang nangyaring stabbing incident sa isang mall. Ayon kay Marlon de Guzman, ang Bombo International News Correspondent sa Hong Kong, nangyari ang insidente kung saan ay napakaraming tao sa mall. Wala namang naglakas loob na lumapit at umawat sa takot na maaari silang pagbalingan ng naturang suspect. Wala ring nagawa ang mga security guards sa mall dahil wala silang pangdepensa, bunsod ng kawalan ng baril at batuta, kundi tagasita lamang at ipinapaubaya nila sa pulis ang naturang pangyayari. Sinabi ni De Guzman na lumalabas sa initial findings ng Hong Kong Police na may sakit sa pag-iisip ang naturang lalaki. Karumal-dumal niya ang pananaksak na mistulang sinaniban ng masamang espiritu ang suspect. Hindi pa malinaw kung bakit ginawa ang pananaksak sa dalawang babae na edad 22 years old at 26 years old. Agad namang naaresto ng mga pulis ang suspect at kasalukuyan ng nakakulong. Yung insidente niyan ay gumulangtang ngayon sa buong Hong Kong at nagiging takot sa mga residente dito sa Hong
Hong Kong, hindi lang sa mga residente ng Hong Kong, lalo na sa aming mga Pilipino rito na nagtatrabaho dito, mga kapwa nating OFW. Kasi doon sa nangyaring stabbing incident doon sa isang mall, parang ang lumalabas doon yung investigation ng police ay parang yung lalaki ay may sakit sa pag-iisip. Yan ang ulat mula dito sa lungsod ng Dagupan para sa Bombo Network News. Bombo Laini Perez para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Gagamitin ng Administrasyong Marcos ang nasa mahigit 100 idle asset nito bilang pandagdag kita ng pamahalaan para pondohan ang mga proyekto nito. Ayon kay Department of Finance Secretary Benjamin Diokno, target ng Privatization Council na isa publiko o isa pribado ang nasa 137 property ng pamahalaan na may kabuuang halaga na 2.5 billion pesos. Aniya sa loob ng unang 6 na buwan ng Administrasyong Marcos ay aprobado na ng Privatization Council ang pinal na pagbebenta ng nasa 800 million mula sa inaprobahang 1.9 billion ang halaga ng mga asset para sa naturang disposisyon. Habang noong Mayo 31 ay inaprobahan ng Privatization Council ang pagbebenta ng 6 na ari-arian na may kabuuang halaga na 152.8 million pesos. Ang lahat ng ito ay alinsunod sa ibinungkahing privatization plan na inihanda ng Privatization and Management Office at nagbibigay ng final approval para sa mga proposed price and buyer para sa nasabing asset. Ang Privatization Council ay ang policy-making body na inatasan na pangasiwaan ang privatization program ng gobyerno na binubuo ng mga gabinete ng Pangulo sa pangunguna ni Finance Secretary Diokno kasama ang mga kalihim ng Department of Budget and Management, Trade and Industry, National Economic and Development Authority and Justice, habang ang National Treasurer at ang Chairman ng Philippine Commission on Good Government sa PRI na hindi bumoto na mga miyembro nito. Samantala, uobligahin ang mga food stamp beneficiaries ng Department of Social Welfare and Development na mag-enroll sa job programs ng Department of Labor and Employment at Technical Education and Skills Development Authority. Ito ay upang masanay ang mga benepisyaryo na umasa lamang sa ayuda na ipinapaabot ng pamahalaan. Ayon kay Department of Social Welfare and Development Assistant Secretary Romel Lopez, layunin nito na tulungan ang mga benepisyaryo na makahanap ng kanilang mga trabaho sa tulong ng iba pang mga ahensya ng pamahalaan. Aniya, bukod sa Department of Labor and Employment at Technical Education Skills Development Authority, ay tutulungan din ng kanilang ahensya na makapag-enroll ang mga ito sa job-generating programs ng Department of Agriculture at Department of Trade and Industry upang makakuha pa sila ng iba pang necessary skills at upang matutunan ng mga ito ang livestock farming at gayon din ang mga pagsasaka. Kaugnay nito ay una nang ipinaliwanag ni Department of Social Welfare and Development Undersecretary Eduardo Punay. Ang mga requirements na ito ay layuning tuldukan ang culture and of dependency ng mga Pilipino sa tulong pinansyal na ipinagkakaloob ng gobyerno. Ayon sa Department of Social Welfare and Development, tinatayang abot sa 40 billion pesos ang budget na requirements para sa food stamp program. Kabilang na riyan ang 3,000 kada buwan na allowance ng target sa 1 milyong may hirap na pamilya. Ang benepisyaryo ay bibigyan ng electronic benefit transfer card na lalagyan ng food credits para makabili ng piling listahan ng mga food commodities mula sa Department of Social Welfare Development registered o accredited total retailers. Target simula ng pilot run ng food stamp program ng Department of Social Welfare and Development sa buwan ng Hulyo sa National Capital Region, Caraga, Mimaropa at Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Samantala, nanawagan ang Department of Energy ng mas mabilis na rollout ng mga electric vehicles sa Pilipinas upang mabawasan na ang pagdepende ng bansa sa fossil fuels. Ito ay may kaugnayan pa rin sa pagsuporta ng kagawaran sa inisyatiba ng Electric Vehicle Industry Development Act na lumikha ng isang enabling environment para sa pagpapaunlad pa sa paggamit ng electric vehicles sa bansa. Sa isang pahayag ay ipinaliwanag ng ahensya na inaas
inaasahang mababawasan daw kasi ang pagdepende ng Pilipinas sa imported fuel at clean energy efficient transport technologies kung mag-ship ang Pilipinas sa paggamit ng electronic vehicle. Kaugnay nito ay sinabi ng kagawaran na layunin nitong maglunsad na nasa humigit kumulang 2,454,200 na mga dekuryenteng sasakyan na kinibilangan ng mga kotse, tricycle, motorsiklo upang makatulong na sa kalikasan kasabay ng pagbuo ng investments para sa isang makabagong industriya sa taong 2028. Dagdag pa rito ay sinabi rin ng Department of Transportation na gumagawa na ito ng isang roadmap para sa paglipat ng transportation sector sa paggamit ng electric vehicles habang kinokonsidera din ito ang pagibigay pa ng tax incentives at soft loan sa mga transport operator upang matulungan silang mag-shift sa electric vehicles. Bombo International News. Ang problema sa signaling system ang itinuturong dahilan ng madugong banggaan ng 3 tren sa bansang India. Ayon sa mga railway officials na bumigay ang kanilang electronic signaling system na naipadala sa maling riles kaya nagresulta sa pagkasawi ng nasa 300 pasahero at ikinasugat naman ng nasa mahigit 800 iba pa. Sinabi pa ni Jaya Verma Sinha, ang railway official, na ang signal mula sa high-speed Coromandel Express na tumatakbo sa main track ay biglang nagbago kaya lumipat sa kabilang riles ang train na nagbunsod ng banggaan ng isa pang train sa Balasore District sa Odisha. Ang pambasaherong train ay may sakay na 2,296 na mga pasahero habang isang train naman ay may laman ng mga iron ore. Hindi naman inaalis ng mga otoridad ang pagkakaroon ng human error sa naturang insidente. Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Yan ang kabuuan ng ating mga balita para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Bombo News Center para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Radyo Iloilo ang flagship station sa the #1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita sa Lunes, Hunyo 5, 2023. Sa gihapon, ini ang imolagan mo ang Kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapuna, kagdalagkuan karon nga mga balita. Anay Senator Franklin Drilon ginakabig sa gihapon nga legacy project ang mga kontrobersyal nga flyover, hilabi pa ang Ungka flyover kag Aganan flyover. Samtang Department of Public Works and Highways Regional Director Engineer Nere Bueno nagakastres sa kontrobersiya sa Ungka kag Aganan na flyover sa Banwa sang Pavia. Sa dugang pa nga kaangot nga balita, Gobernador Dora Dodon Cadiao frustrated sa Department of Public Works and Highways Regional Office 6 bangod wala ginumpisa ang Bailey Bridge sa Paliwan River. Sa dugang pa nga mga balita ay PPO Director Colonel Palomo mas pabaskugon ang checkpoints kag border control matapos ang insidente sa paghalid sa San Joaquin, Iloilo. Nagmando na nga maid-id sang maid-id sining investigasyon para masulbar ang kaso. Sa dugang pa nga mga balita, inkwentro sa tunga sang Philippine Army kag rebelde nga grupo nagluntad sa Banwa sang Leon. Ano ang latest? Kag subong man ang latest update sa sining minor de edad nga nakabuno patay sa distrito iya sang Molo. Nagasungka na ining nasambit karon iya nga minor de edad. No? Sa aton sinima kabombo kag check taman later on ining information nga aton sining nabaton nga may isa ka minor de edad nagpalamanog. Ang iya sining dughan matapos nga kumos sang isa ka agi nga nagaplanong magpapili punong barangay sa palabuton sininga eleksyon sa distrito sang Haro. Ini nga mga balita kag impormasyon inyo sininga bantayan sa aton sinipaday nga pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. 33 minutos na ang nakaligad sa takna sininga Lasa 12. Standby sa kay Bombo Angel Tan ang aton siniyang senador, Ilonggo Senator nga si former Senator Franklin Drilon. Wala iyagin sikway ining kontrobersyal
nga 680 million pesos nga ungka flyover kag 802 million pesos nga aganan flyover nga sa karon ginaputos sa nga kontrobersiya. May follow-up diri si Bombo Angel Tan. No? Sa aton sin mga Bombo kay sinigi lamang aga, may isa naman ka proyekto nga unveiling sa nga marker. No? Diri sa syudad sa Iloilo. Check tabi si Bombo Angel. Jel, sa report please come in. Ginakabig sa gihapon ni Anay Senator Franklin Drilon nga legacy project niya ang 680 million pesos nga ungka flyover. Apisar sa mga problema nga ginapanang pangatubang sini Bombo Cham. Sa interview sa Bombo Radio kay Senator Franklin Drilon iya gipayag nga wala niya ginasikway kag ginapanginwala nga legacy project niya ang flyover. Suno kay Senator Drilon, apisar may mga problema, ginakabig niya nga solvable problems kag gina-address na sa subong Bombo Cham. Patag niya nga ginduso niya king pangitaan sang pondo ang proyekto ang iya sini nga tinutuyo gid nga mangin mahapos ang pagbiyahe para sa mga tawo nga mga gamit kontani sini. Sa subong nagalaom kag ginaayo sang senador ang DPWH nga himuan sang paagi nga makayo ang ungka flyover para magamit nila yon. Maya duman ang senador sa natabo sa flyover apang suno sa iya ginakabig niya ini nga kabahin ini sa nga pag-ubra sa mga proyekto kay wala man sang perpekto nga sitwasyon suno kay Senator Drilon. Ang importante suno sa iya nga makarecover sa anuman nga mga shortcomings o kon kakulangan man Bombo Cham. Dugang pa sa natungdan sa reaksyon niya sa pagpasaka sang kaso sang grupo daya Councilor Nava batok sa International Builders Corporation kag sa bahin sang Department of Public Works and Highways. Kumbaga, pribilehiyo man sang kung sino ang pagpasaka sang kaso kag magkwestiyon man sa kung anuman nga proyekto. Yari aton pamatian bala ang nanging pahayag ni Anay Senator Franklin Drilon sang aton ma-interview. My primary concern on the flyover is to have it repaired, whatever defects there are, to have it remedied as soon as possible. When I allocated funds for that, it was with the purpose of making travel convenient for the people. So I do hope and I urge the Department of Public Works and Highways to come up with the engineering intervention necessary so that our people can use the flyover as soon as possible. Well, of course you can, I'll be telling a lie if I say I am not disappointed. I am disappointed, but these things happen. And not only here, but in other projects of government. Yes, it happens, but we take it as part of our doing these projects. You cannot have a perfect situation. What is important is that you are able to recover from whatever shortcomings there are. Na-consider man niya po niya legacy nimo ang ungka flyover, Senator? Of course. You know, I know that what you would like me to say is to disown it. I will not. That is a project that I worked on, that there may be problems, are problems that are solvable, and I urge that the whatever defects there are should be addressed as it is being addressed, and hopefully it can be finished in due time. Ila na iha pribiliyo ang ako niya nga matapos ang proyekto kag mausor sa mga pumuluyo. Bombo Cham, nabatian sang mga kabombo naton si Anay Senator Franklin Drilon regarding diri sa iya reaction man sa nagakatabo sa may ungka flyover. Do nagyuhom gito si former Senator Franklin Drilon sang pagambag ka nga ginakabig mo lang inigyapon nga legacy project, no? Ang interpretasyon niya sinya do kasubong nga gina do pahambalon mo ko nga gina-disown ko ni. Pero wala, no? Ikabay pa nga siguro
sa kapabilidad man ni former Senator Franklin Drilon kag nakataya man ang iya sining nga pangalan is at stake sa sining mga proyekto nga naputos karon sa kontrobersiya. I do believe may mga clout pa man ini si Senator Franklin Drilon to make things possible, Abi, with regards sa repair and remedy as soon as possible. No? Sa DPWH sabi nga makakame up sa mga engineering intervention shall I say sa aton sila makabombo para nga magamit na ni ang ungka flyover kay we've suffered enough Bombo Angel kung sa English pa kag 3 ka bulan kung igin tunan. Nautod siya. Pabalik ka na yun kay imla mo ang English tong binuyan ko Bombo Chris G. Talagsa mo lang ito mabatian sa kon. No? Sa aton sini makabombo. Kaya ang aton si Andrea Banwa, nagapasalamat kita nga ginpaningwaan man isang Ilonggo Senator nga mabutangan kita disang mga big time projects katulad sining mga flyover nga niyo. But why galing nang tungod sa iya sini iya nga purpose? Imbis nga makabulig, mapahagan-hagan ang pagpugok sa dalagan trapikos may ungka-haro ungka pa via area. Yung epekto sinisibong iya, malawig na nga guniyaw, Jel? Amo man nagalibong botsam ngaging pamangkot naton si Anay Senador Franklin Drilon regarding kung ginakabig pa ni Ayhan nga legasiya ining proyekto kasi syempre ang iya pangalan bombot-sam mabatian gid sa mga kabombo naton when it comes sa magatalakay regarding sa ungka flyover kay somehow ara ang inisyatibo sa senador kay amo nagalibong botsam ang reaksyon niya wala niya ginadisoon kag sa gihapon ginakabig niya ining nga legasiya apang ti ang purpose kung tani isang senador hambal gani nimo nga magamit kung tani apang ti ang do nagakatabo subong do amo na bombot siya mati do naging problema pa sa bahin sang mga pumuluyo hindi lang sa syudad sang Iloilo kundi pati sa mga nagasulod pagwa sa may area sang Pavia kag Driman sa may Iloilo City bombot siya. All right, nagalaom kita nga may makahambal dira nga ining repair kag remedy ining ASAP as soon as possible. Hindi na ta magulat pa bla sa tuig 2024 nga kagabo lang to ang pagpa-repair dira Bombo Angel kiti sa mula na ko nga tsimpo may pundo mo Jel. Amo na kay Bombotsan ginaayo gid niya diri ang Department of Public Works and Highways nga dali-dalion na nga mapangitaan sang pamaagi since kati do gina-address naman ang problema ti ang engineering intervention kun tani bala Bombotsan nga ma-apply na ed may muan sang paagi agud ni ti magamit na gilayon apang sa bahin man tuga illegal sa third party consultant ti 250 million pesos ang ginaayo nila nga kwarta kung nila panan-aw nga gastuhon and nantaon naton kung ano sini ang matabo Bombotsan do kadamo nagid sang proseso kadamo sang mga ginaobra apang ti ang budget sa gihapon ang ginalantaw nga problema diri para makayo ukon mahimuan sa engineering intervention if ever miara na gidman ang para sa ungka flyover kag pati ang sa aganan gani Bombotsan ginalantaw pagid nga ang regarding sa may geotechnical investigation balati ginalantaw nga lapit-lapit 30 milyones naman diri ang kinanglan sa mga kabombo nato na Bombotsan. All right. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Salamat gid Bombo Angel Tan sa imo sini iyang report. Now, may rejoin the report kita diri kay ang DPWH Regional Director si Engineer Nere Bueno nagaka-stress na driyaw sa kontrobersyal nga ungka kagaganan na flyover. Well, ining Regional Director sa DPWH Subong natabo si ni Saya at nanalo lang ni Saya sa whatever mga engagement sa previous regional director no? Nga iya sinigagin buslan i-check naman naton bala si Bombo Lindsay Bade
sa iya sining rejoin the report. While abot sina karon kung si Engineer Buero na stress, si Governor Cadiao frustrated naman iya sa DPWH Regional Office 6. Balik-balikan ta na karon sa aton sa di pa rin pagpangalagan. I-check wanay, this time, direktamente sa bahay naman niya sa Kapitolyo, si Bombo Lindsay Bade. Nga ako nung nagka-stress si Engineer Nery Bueno. Abe, hibalonta, Bombo Lindsay, report, please come in. Nagaka-stress, Bombotsam, si Department of Public Works and Highways Region 6 Director Engineer Nery Bueno sa kontrobersyal na ungka kag aganan flyovers. So, Lunsay International Builders Corporation, ang ining kontraktor sa duha ka mga flyovers, kag tiyang ungka flyover, nagabalor ini 680 million pesos, samtang ang aganan flyover, nagabalor naman 802 million pesos. Sa pagpakigangot naton kay Engineer Breno, iyaging pahayag na ginhambala niya si Secretary Manuel Bunoan tuhoy sa saning geotechnical investigation kung tani nga himuon sa aganan flyover kay kung naton matandaan yauna dari nga din pahayag ni Engineer Breno nga nagpatigayon sila sang boring test sa aganan na flyover kay hindi siya makampante bangod nga ti same lang man road line ang ungka kag ang aganan flyover. Rason na tingin himo ina nila kag natukiban nga same lang man sang duta mahumok ang duta dito man sa may bangin sang aganan flyover kag ti siya man mismo nag-ako na saya ang nagmando nga ipauntat anay ang construction sang aganan flyover. Apang sunod diri kay Engineer Breno, kinahanglan pa pangitaan ang pondo for geotechnical investigation kung luya gid man i-pursue ini bangod dati apisar madamo sa pondo ang ahensya sunod sa iya mayara na iniya sa mga ginpainan para sa iban nga mga proyekto. Appropriate fund ang kinahanglan diri sa Department of Public Works and Highways sunod sa iya kag wala pa sang may nakita nga pondo ang nasambit nga ahensya. Sa ungka flyover, pahayag niya kung sino man in kaso ang madaog nga kontraktor for sa bidding, dapat nga tidasigon manilang pagkaayo bangod nga tiamuin na ang luyag sang tanan. Apisar nga ang ginhatagan igtalupangod sa subong among ungka flyover suno sa iya wala man dari kuno niya nga tigin napabayaan ang ining aganan flyover bangod nga ti hindi pwede nga i-suspend na lang forever ang construction sang aganan flyover. So ginako dari ni Engineer Breno nga nagaka-stress ini bangod nga kisa nagakakibot dalang bala sa mga problema nga nagatuhaw sa duha ka mga flyovers Bombotsam. Surprising man dugang pa niya kon kaisa nati siya pa kuno ang ginabasol sa kapalpakan sang duha ka mga flyovers. Matandaan naton nga wala pa ya isa ka tuig nga nagapungko bilang director sa Department of Public Works and Highways Region 6 si Engineer Breno kag siya ni ang nagbulos kay anay Regional Director Engineer Tiburcio Canlas. Tiyari bala, aton pamatian ang pagpahayag ni Engineer Nery Bueno. I have raised that with the Secretary and sabi ni Secretary, yes, we are going to do that but it's also sourcing fund kasi. Ang problema kasi, oo, maraming fund yung DPWH but itong fund na to earmark na kasi. Hindi siya yung lump sum na anytime you need it, you just withdraw it. So, kailangan hanapan niya ng appropriate fund. So as of now, wala pa tayong nakikitang fund? Wala pa, but is looking for funds, actually. Pero hindi naman yun, parang multi-year. Pero because, di ba, everybody wants it to be finished right away. Kailangan the contractor who will win the bidding should do it the fastest way he can. Actually, I'm not talking about the aganan yet, kasi ang namin is magkaroon kami ng But at the back, I'm working for it. Kasi ganyan naman ang mangyari, di ba? Ako ayoko na, parang so stressful. Stressful talaga. Parang, alam mo yung napunta ka doon, tapos nagulat ka lang, there's a problem. I have to solve it. Parang gano'n. And then later on sabihin, ako may kasalanan. Parang, so surprising. Napatian, Bobotsam, si Engineer Bueno. Si Engineer Bueno, wag gid man niya sala Bombo Lindsay, nanalo lang ni saya. Galing ang kung sa ano pa bla, apisar nga nanalo siya, balaan niya naman kung anong plastada. Galing kiti sa malawing nga tion nga nagpungko siya. Always keep quiet lang siya mo, tiko mangya sini nga bibig. Kung ginhimo yatani, ang ginahimo man subong sa mga tao nga involvado sa sining kontrobersyal nga 680 million pesos
nga ungka flyover nga ginahimo sila nila pinanghinaw, no? Para nga malimpyuhan sila sa kasalanan. Di ko mayo tani kada interview tabi kay Engineer Bueno. Pangharugon niya na. Pinaimbisigaran ko ito. Oh, ito mga previous na mga projects na ito na I was surprised nang dumating ako dito. Marami palang problema. Medyo pangakig bla. Kung sino man na nagahutik si mo dira to keep your mouth shut sa malawig siningat tion sa laad to nga estratehiya, engineer. Ikuti pati si Mayor Jerry Triñas gin kagi kasarupang sa alkalde. Kay tikon salbaron mo man niya kauglingon mo, ma'am, direktor, mas mayo pang tumok na sila tanan kung sino mga tao sa likod sining kontrata, sa likod sining disenyo, so on and so forth. Pang tumok sila tanan para nga maluwas kaya sa katalagman. Di ba, Bombulens? Insakto gid Bombosam o galing kay tiba sa isang mga nagliligad to nga mga binulan, stress na to siya nga daan pagsulod ya. Bombosam rason nga do naghipos-hipos lang sa o galing kay ti. Syempre gaka ano man hasta san og gidabi maghipos ang isa ka tawo kun may ginakaugtan Bombosaman. Amo na nga ti hindi lang kay mayor ni nasarupangan siya. Oo. Pati kay Gubdudod. Oo. Amo gani. Pinitik man sa istorya sing isa. Kay kung sa pagani Bombodsam ang pahambalon do ka si sa iya nga termino Bombodsam pagsulod niya dari sa Department of Public Works and Highways Region 6. Tanan nga problema sa mga taytay, sa mga flyovers, sa iya gid tanan nagtupa Bombodsam. Pero pilis gaon sila dre mga binuslan niya katulad na ni Engineer Lia Del Pinado, no? Dapat kapatuya magsindi kapato sang 7 ka pula nga kandila, 7 ka itom nga kandila, kag siyam ka sperma. Sindi kapatuya sa bungsod, sa lunok, no? Kulang lang to mapaihaw ka to baboy nga itom para lamang nga maka-interview kag makita mo siya kung mabatian mo ang tingog ya. Amo gani Bombodsam after katon ni Engineer Delfinado gimbusla ni Tibor Engineer Canla. Busla ni Tibor. No? Grabe man to gala alagsik man to laway sang pasalig nga ya kung ano mga updates dito development alam mo partner ko yung media maamo na sa ipaalam ko lahat sa inyo. Pag sakay-sakay ito sa pick-up to, do sa piho sa. Pero di buinas na siya, kaya na-relieves na yun. Di ang kaluluoy si Engineer Bueno. Amo gani Bombodsam bago tala ni gani na sang ginpatawag sila sa bayan sa sangguniang panalawigan kun bangod nga na mayo kay ara dito siya nag-upod man siya nag-participate man siya paupod man si Assistant Regional Director Engineer Jose Alfruto dito yaging buyagyag nga ti inisyatibo yato gani Bombodsam nga magpatigayon sang boring test dari sa may aganan na flyover. Actually ginkatuan niya ginino ang Department of Public Works and Highways Central Office kati hindi siya gani hindi siya makampante kay same road line lang ni ang ungka kag ang aganan na flyover rason nga nagkadto sa may bahin sa Central Office nga kung pwede iulayhon bala nga i-review ang design man sang aganan flyover kaupod ang ining ungka flyover pero tigin sa bato siya sa Central Office gani Bombodsam ngati ko nagapati ini sa mga test kuno ginobra sa aganan flyover kag tinapasar matutanan ang pamangkot dari siya. So why do you have to doubt the design? Pero ginpursu pa yan ni Engineer Bueno ang ining boring test nga ginpatigayon nila sa aganan kag didto nakita nga mahumok gali ang duta. Amo to nga ti siya mismo wala yan ay ginpadayon pa gin-suspend anay ang pagkaayo sang aganan flyover nga actually subong 70% na init kuntani nga complete Bombodsam. Nga in doubt si Engineer Bueno sa boring or soil test sang aganan na flyover. Basi konti isama lang nimo ang nagdisenyo si Bureau of Designs man. Istoryahan ko na din karon naton sini mga kabumbu kuno no plastadas na drio. Bumulinse.
Amo gani. So it's between DPWH and DPWH Bombo Chama. Sige. Ini si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade para sa number 1 ini si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radio. Bombo. Salamat gid na Bombo Lindsay Bade. Ti sa aton sinikaron iya nga mga kabombo, no? Sa malawig ta nga pagpanghusisa diri banwa kag pagpanalawsaw may kantanan sa Ungka flyover. Hindi ini matabo kung insakto lang ang pagtrabaho sa mga flyover diri iya sa probinsya sa Iloilo, kabahin sa syudad kag probinsya sa Iloilo, no? O galing kiti, ano abi kay hausyaw mo? Oh, paano naghausyaw sa aton sinikaron iya nga mga kabumbo? Sandig diri banwa sa manifesto balangagin pagwa sa United Filipino Commuters and Consumer. Ang presidente sini saman ka Ilonggo, si Mr. Rodolfo Havillana Jr. Sunod rin sa iya sa aton sinikaron iya nga mga kabombo nga kung tani may manabat sa nasambitan sining kontrobersiya. Ang manifesto ni nakalapot ni sa Central Office sa Department of Public Works and Highways at the same time sa United Technology Consolidated Partnership o kon UTCP. Ang UTCP sa aton sinima kabombo amo ining kompanya nga gin komisyon nga mag-design sang Ungka flyover kag magpatigayon sang soil testing sa site nga kung sa diin ang flyover nagatindog karon kag suno gani sa UFCC banwa sila dapat niang salaon nga man ti ang DPWH Central Office kag ang Bureau of Designs lakip na diri ang UTCP sa aton sinima kabombo diri kagin sunod ang ila sini iyang geotechnical result or ang ila sining nangin resulta sa soil testing sa aton sini karon iya nga mga kabombo, no? Kay kun eksakto kag in the first place sa pagpatigayon sang soil testing sang UTCP, no? Dito pa lang na nakita na mga problema sa aton sinimatag plamati. Nahibaluan na nga mahumok, lumok gali ang duta dira. Kag nagakinahanglan sang mas mabakod nga pundasyon para hindi ini iya magusmod. Tikaron sandig sa result sang Abinales Associates Engineers and Consultants nga ti hindi lang gali iya piers 4, 5, and 6 kundi 16 piers gid ang nag-usmod sang masobra isa ka ruler halin sang bulan sang Mayo tuig 2022 tubtob Abril tuig 2023. Mo maning statement bala ni Engineer Nilo Hardilesa, ang Iloilo-based structural engineer, nga nagpahayag nga ang design kuno sa flyover was submitted by UTCP sa Bureau of Design Central Office.
titanan sini nga mga dokumento kag mga necessary inspections nga nahimo ang final design para iya sa ungka flyover ginhatag ini sa DPWH Regional Office 6 forbidding construction, oversight and quality control. Ini para nga mapasigurado banwa nga ang construction company contracted to build the project ang istrikto nga sunod sang disenyo provided by DPWH Central Office kag sang United Technology Consolidated Partnership o kon UTCP. Unfortunately sa aton sila kabombo, the regional offices and local government authorities, no? Sila karon niyang nag-aabaga sining pagpakamalaot sa aton sila kabombo. Sunod rin gani kay Hardelesa gin-clarify nga wala nalakip sa scope of work sang local contractor nga magpatigayon sang soil testing kay na-accomplish na ini sang United Technology Consolidated Partnership. Tisi Abiliana, ining presidente sang UFCC, panawagan kay nag-aapilar man karon banwa sa Congress, particularmente sa House of Representatives, nga tagan man nila sa nagakigo ing tulupangod kag maimbestigaran kag mapasabat na ang dapat sining liable sa sining kontrobersiya karon. No? Kay ti kung ang alibay nga hindi fault finding iya and independent investigation, instead to look for a solution sa aton sin makabumbulan, tuwa bala 13 million ang gasto so far sa investigation, sa geotechnical investigation. No? Tapos na pamatud-an nga faulty ang construction, tapos tiway kita sa may tudlo diri nga sala. Why sang mangin accountable sina diri? Ti ano ba ang basis nga may sala? Sino ang may sala? Pwede bala ina? Ti ko na mo ni karon dalagan sang reasoning at hindi fault finding, so on and so forth. Tino insulto niya karon sa intelligence sa mga Ilonggo, kag do ginagago kita iya, no? Ina ko magpagago man kita sila, gani nagakadapat sini Banwa, kay duso naton nga may manabat sina diri. Si Senator Amy Marcos nagpahayag man nga heads will roll sa kapalpakan sa ungka flyover. Kaya pamangkot sila diri, Senator, kaninong mga ulo yung magbubulid-bulid dito? Ba magbubulid-bulid? Di kay roll mo, di blag bumbukres? Sa aton sini nga mga tagpalamati, ang gasto sa ungka flyover 680 million pesos, aganan flyover 802 million pesos. Investigation 13 million pesos. Ang cure or mambalaton engineering intervention, initially 250 million pesos. Kwarta ini isang taxpayer. Blood, sweat and tears sa mga pumuluyo. O galing kiti, mientras tanto nga hindi ini makayo, no? Magapadayon sa gyapon ang pagtulo sang blood, sweat and tears sa mga pumuluyo sa tagsa ka mag-agi sila dira sa may ungka flyover. That is why sa aton sila magkabumbo, just like Senator Franklin Drilon, gina-urge niya ang Department of Public Works and Highways nga within the year mapunduhan na ini para makayo kag magamit na sang mga taxpayer ining ungka flyover. Sa aton sini karon ni mga kabumbo. Kay ti ko maghinulat pa kita iya sa kalawigon sang Tsimpo. Ti mano na lang kita bay. Padayon kita nga magaantos. Sa aton sini mga kabumbo. Kag hindi lang mo sining problema ta kay may aganan flyover pagikita nga problema.
Agti, later on, husisaon tama basi kung ang naghimo sang disenyo sa nagpatigayon sa mga soil test kag iban pa sinadira nga mga geotechnical works before pa man nga may go signal to proceed sa bidding and construction. Basi kung same sa gyapon nga mga tao iara karon iya sa Department of Public Works and Highways National Office, Bureau of Designs, kag ining UCTP ni. No? Ining United Technology Consolidated na partnership. Sa aton sino mga kabombo. Ti makaluluoy ang taxpayer diri. Sa aton sino matagplamati kon magalawig pagid kag maghinulat kita ako sa noong ini mapunduhan. Oras 5 minutos na kaligad sa takna nga launa. Sa aton sini nga panumbalik ka banwa continuation yapon kay pati ang gobernadora sa nga ticket kung si Director Bueno stressed sa ungka kagaganan flyover, si Gov Dodon iya dismayado. Sa DPWH Regional Office 6, frustrated siya. Kaya nga ako naway pag-inumpisa ng Bailey Bridge sa Paliwan River. Inikiban pa nga mga balita balikan ta pagkatapos sa pila ka-importante nga mga panumdumon. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for June 4 to 10, 2023. Sa Hunyo 10, Sabado, dala ang bilog nga pamilya sa Plazuela de Iloilo sa pag-celebrate sang Independence Day in advance kag samtang kamo nag-enjoy sa inyo panihapon. Ang Retro Band will fill your night kaupo ng ilang great selection of songs sa Concert at the Plaza, Independence Day Edition, magalanog alas 6 ang gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs kag iban pa ang iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Hunyo 11, Domingo, imbitado ikaw nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration sa among adlaw nga pagkahiwaton sa La Tolda, magasugod las 11 sang aga. Sa tion sang misa, magpangamuyo kita sa Ginoo nga aton batunon nga salang ang nagaisahanon nga sabat sa mga kabunlay nga aton ginapangatubang sa karon. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang magkabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette.
Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthur Ragurama, founder sang Daiga Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabatan sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na... Tamo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time. 9 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balik diri sa pagpangalagad sang bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Kabay pa nga ti as soon as possible, solusyon iya ang makita kag himuon sang Department of Public Works and Highways. No? Kag kung sino man na magdaog sila diri ang kontraktore, no? Sa aton sini mga kabombo, no? Solution is different from collusion. Kaya ang collusion niya, ang definition sa collusion is a secret or illegal cooperation or conspiracy, especially in order to cheat or deceive others. It smells like, it looks like, sounds like collusion, no? Nga sa baylo kung tani, solusyon iya ang dapat sa sining mga problema naton sa mga kontrobersyal nga flyover diri sa syudad kag probinsya sa nga Iloilo. Oras 11 minutos sa kaligad sa takna nga launa. Kung kagina si RD Bueno stress sa ungka kag Aganan Bridge flyover, si Gov Dodod frustrated sa DPWH Regional Office 6. May kantanan sa Bailey Bridge sa Paliwan River. Check tabla si Momoria Mumlan. Momoria, sa report, please come in. Nagpabutsyag sang frustration si Antique Governor Rodora Cadiao sa Department of Public Works and Highways Region 6 sa wala na umpisahan nga Bailey Bridge sa narumpag nga Paliwan River. Kung Paliwan Bridge nga nagakonekta sa Banwa sang Bugasong kag Lawaan. Matandaan nga narumpag ang Paliwan Bridge sa naglaslas ang Bagyo Paeng sa Oktubre 2022. Sa interview sang Bombo Radio kay Governor Cadiao, iya ginpahayag nga nagalaom ini kuntani nga naumpisahan ang pagpatukod sang temporaryo nga taytay apang mas ginhatagan sang prioridad ang bridge rechanneling. Suno kay Cadiao, makapila man ini ka beses nga nagpadala sang sulat kay Department of Public Works and Highway Secretary Manuel Bunoon agod hatagan sang igtalupangod ang Bailey Bridge nga wala natandog sa sulod sang 7 ka bulan apang nagapabilin nga wala ini sang sabat sa gobernadora. Ginpayag dugang sa natongdan nga nagpain ang national government sang 300 million pesos nga pondo para sa konstruksyon sang Paliwan Bridge nga ginpasalig ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa diin himuon ini nga twin bridge. Kabahin man sa pondo sang Department of Budget and Management amo ini ang 15 million pesos nga pondo para sa rechanneling. Sa subong nangin alternatibo nga ruta sa mga pumuluyo amo ang paggamit sang pambot agot makatabok sa pihak nga Banwa. Yari karon pamatian naton ang interview sang Bombo Radio kay Antique Governor Rodora Cadiao. Yes, Bombo Ria. Because naputol yan noong una, no typhoon Paeng. And then no less than President Marcos came over and promised us that he will give 300 million. And then in front of the President, DPWH promised that by December, kasi November yung Paeng they will have a Bailey Bridge, yung steel bars na bridge, temporarily
para makakross lang maski na light vehicles. So nung January na hindi na nangyari yung Bailey Bridge, nakita ko na rechanneling ang ginagawa nila. Iniiba nila yung path ng main river. And I heard their budget was 15 million. So I wrote Region 6 of DPWH inquiring the status of the bridge. Sabi malapit-lapit na yung rainy season. And then no answer. And then before April, I think, just the onset of the rainy season, I wrote Secretary Bonoan of DPWH inquiring again the status kasi parang yun na yata ang kanilang remedy habang gagawin ang bridge. Sabi ko hindi makakastand ito ng bagyo. True enough, nasira. And then that letter of mine to Secretary Bonoan, hindi din nila sinagot. I'm just frustrated because that is the second time na putol yung bridge na yan and left Antiqueños inaccessible do sa left, sa north and south. Considering na mahaba kasi ang probinsya namin Bomboria, parang shape niya seahorse. Naputol yan sa tiyan niya So yung mga Antiqueño doon sa north, which has access, supposed to be kapag may kailangan silang mga tertiary needs sila sa health, hospital, major operation, accidents, pupunta yan sila sa side na south, doon ang provincial hospital namin. Ngayon naputol yun, ano na lang mangyayari ulit sa kanila? So ngayon, nagbabangka kami at aakyat ka sa dike na 30 yata ang steps para makapunta ka at makasakay ka sa sunod na boat o di kaya kung sasakay ka naman sa kabilang banwa o municipality, aakyat ka rin doon sa may 30 steps na yun na hindi pwede ang senior citizen doon, hindi pwede ang PWD. Hanggang kailan yan? 2 beses na yan naputol. So I'm really very frustrated. Kasi parang inuna pa nila yung rechanneling. Dapat habang ginagawa ang rechanneling, dapat inumpisahan na nila yung Bailey Bridge. Nakita ko yung mga parts ng Bailey Bridge nasa tabi lang and they did not touch it for 7 months. So ano po ba yung solusyon dito ng Department of Public Works and Highways, Gov? Ang solusyon nila talaga dyan, gagawa ng twin bridge. Okay. That's why the President gave 300 million para sa construction ng new bridge. You know, Bomborisa, that is a 40-year-old bridge. Yes. At ginagawa nila sa DPWH, retrofitting ng retrofitting. Sabi ko yung retrofitting na yan, that is only good for 20 or 10-year-old bridge. Pero pagdating sa mga 48 years old na main bridge, that is a main artery That is the only access that Antiqueño has when they go from north to south. Pag 48 years old na, dapat noon pa lang, pinagawa niya ng bagong bridge. Ay hindi, they spend so much in retrofitting. Di naputol. Nung naputol, nag-channel naman sila. Akala na they can withstand the onset of the water na hindi na alam yung river na yun, malakas yung pag umuulan Opo, totoo po yan. So, ito po, nakikita ko po na nagbabayad po yung mga tao. Akala ko po ba libre po yung serbisyo dito sa, crossing one bridge to another, crossing one municipality to another po, Gov? Bakit po may bayad? Alam mo, Bomboria, volunteer yung mga boatsman. And they are using diesel. May yan Kasi hindi pwede ang paddle dyan. Kailangan talaga yung motorboat. So, kailangan nila ng gasolina. So, nung unang mga araw, nag-dole out kami ni Mayor John Lloyd ng the other municipality sa kabila, at saka sa kabila yung Lawaan, Mayor Asebraday, para lang mabayaran ng 5,000 pesos per day ang each boat na yan. Hanggang kailan mo babayaran yung yung boat na yan kung 5,000 a day. Considering na 5 sila dyan, that's 25,000 a day. Personal na ginagamit na pera. So ngayon, nung nandun kami, sabi namin kung pwede sana yung mga pasero, hindi naman kailang magbayad, kundi volunteer ba magbigay. Hindi mo rin masisi kasi mga estudyante, magkaroon lang ang pera ng mga yan, tapos magbibigay, magtutulong na lang, hindi makapagtulong. So ngayon, ang iba talagang wala magawa, sisingil kasi ubos na siguro yung budget ni Mayor, ubos na yung budget ni Gov. Yes. Sa bagay po. So, is there anything na sa ngayon po, ano po yung ginagawa ng Antique Provincial Government
ano lang po, alternate solution sa perwisyo po ng nung nawasak po na Paliwan Bridge, Gov. Considering na wala na nga hindi na sila maka-access yung naka-ambulance sa mga pasyente, no? Yes po. So I called up, I wrote Governor Miraflores sa Baclan na kung pwede yung mga pasyente namin na nangailangan ng mga major needs nila sa health, operation o surgery, mga emergency na mga kailangan, tatakbo nila doon sa may Rafael Tumbukon General Hospital, which is the provincial hospital of Baclan. But that is 3 hours away. So pumayag naman si Governor Miraflores, yun ang ginagawa namin. Tapos buti na lang at yung mga food packs, nung preemptive evacuation, nagpadala tayo ng isang truck na food packs doon sa north para just in case merong mga recipients na kailangan na mga evacuees, may maibibigay tayo. Sa ngayon, ang aming role dyan na Bomboria, sinasabi nga nila bakit hindi kailangan ng provincial government tumulong dyan. Ang tulong natin dyan, Rhea, sa mga national government projects is what they call monitoring and feedback. Yan ang role ng probinsya. Bibigyan ng national government ng pera, ito, sabihin ng national sa DPWH, ikaw ang bahala sa national roads at saka sa national tulay, bridges. Ito naman sa probinsya, ito din ang role mo, itong pera mo. Sa provincial roads ka lang at saka bridges. Hindi po pwede maglagay ang provincial government doon sa may national roads kasi magkakaroon ng double budgeting. So ang national road na yan, to kaya ng national government, the role of the provincial government is just to monitor and give them feedback. Bakit ang tagal-tagal ng Bailey Bridge na yan? Paano pag hindi kaya nung rechanneling ninyo yung tubig na yan? Hindi mapuputo na naman niya. And they thought that they knew na hindi sisirain ng tubig. Bumalik yung tubig sa dati niyang path So nasira yung channeling nila, yung mga maliliit na tamburong ba yun? I don't know what they call that, yung dinadaanan ng tubig na bilog. Na-wash out lahat yun, 15 million pesos of rechanneling washed out for just one day. Grabe. So ayun po, with this information. Okay, Bombo Cham. Go ahead. Ang ini nga Paliwan Bridge, no, this is ang matuto din nga breakdown kung di ini makadto. This is where your taxes go. Ang kontraktor ini sa nga Paliwan Bridge amo ang Mac Builders nga ginapasuni ang tag-iya sini si Mr. Manuel Chua, ang Chief Executive sa nga Mac Builders, kag ini ang naumpisahan Abril 5, 2023 kag natala na nga matapos sa Abril 3, 2024 with a cost nga 284,850,085 pesos and 29 centavos. This is allotted for Paliwan Bridge. However, kung balik-balikan naton ang retrofitting kato nga ginmention ni Governor Cadiao, ang retrofitting, may budget nga 111 pesos, o 111.9 million pesos. Kung sa diin, ang kontraktor sa sininga proyekto, amo ang, alright, guess what, Bombo Cham? IBC Builders. Ang ang kontraktor man sa controversial nga 680 million pesos nga ungka flyover. So, ini sa gihapon nagapabilin nga misteryo sa mga Antikenyos kung ano ini natabo sa retrofitting project sang Paliwan Bridge, Bombo Cham. So, as far as we know it, nagpabutyag man sang, hindi lang si Governor Cadiao, may mga pumuluyo man diri sa Antique nga nagahambal sad to say, no, na pag-iwanan na ang province of Antique sang Iloilo kag Aklan sa sobrang nagamhana na sa pondo sang gobyerno kag kapal mukha sang government officials. Di bale nga mahirapan ang constituents nila imbes nga mapauswag ang Antique. So balik dekada 70 ang gakabatsyaga nila sa buwang may-ari man di typical standard of Filipino quality, planning, and engineering. Second or third big bridge to be washed away now. I guess they will use duct tape and bamboo next. So, ang mga pumuluyo ay nga
nabudlayan kay nagagamit na lamang sila sang pambot to cross from one municipality to another. Sa nagpadulong kita sa Paliwan Bridge nga ini Bombot Siam, kita man mismo naka-experience siya kung ano ang kabudlay nga kinahanglan maagyan sang mga antikenyos nga magtabok-tabok, delikado pa man kisa kay ang daludo sang tubi hindi mo mapaktan. But still no, ang grabe ni ila nga nga pero which ila binagid sa mga senior citizens nga naka-wheelchair, may ari man kita de nga ang ginapasan nila ang pasyente nga ini. That is why man si Governor Cadiao nagsulat man sang sulat sa gobernador sang Aklan just so nga maka-communicate sila kag mapadala didto sa gilayon ang mga pasyente from Antique to Aklan to para sa maayo man nga medical examination and check-up Bombot Siam. So Alright. ini Alright, ini si Bombo Ria Momblan para sa number 1 kag most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat kid Bomboria Mumlan, kaluluoy lang permi ang taxpayers. This is where your taxes go, pero hindi ragi mamala nagkakadto. Kung wala dira nagkadto sa di na binagkadto. Liliabi bulsa nila da, basi dira nagkadto. Kung baga padayon ang mga kasubong sining mga sa isang transaksyon sa gobyerno, ang imol mapadayon na gilamang nga maimol malumos sa kautangan samtang pipila diri nga magamhanan kag kwartahan at di sila lang niya nagaganar at the expense ang suffering sang mga taxpayer. 6 minutos sa kaligad sa takna sining launa. I-check ko naman this time balita karon ni Bombo Chari Sumagpao, si IPPO Director Palomo, nagmando diri nga mas pabaskugon ang border control kag ining mga checkpoints kay may ginhulugan sang may nasapuan sini iyang patay sa banwa sa San Joaquin sang nagligad sini may nadlaw. Dismayado man diri ang IPPO Director kay ginhimo iyang halabuyan sang biktima sang summary execution. Kung biktima gin man sang summary execution o kung ginhalid sa iban sini nga banwa kag ginhaboy sa banwa sang San Joaquin. Ang kaso ginmando man sa IPPO Director nga dapat tutukan din sa mga kapulisan agod nga masulbar. Kaya tiko hindi ni masulbar kanugon sa mga achievements ng IPPO sini iyang pagpungko ni Colonel Palumo. Maalimunaw bagod gid lamang sa mga kasubong sini mga unsolved crime. Bombo Chari sa report, please come in. Nagamando na diri subong si Director Colonel Palomo sa Iloilo Police Provincial Office, Bombo Champ, ngati pabaskugon sang iya sini nga kapulisan sa bilog nga probinsya sang Iloilo ang ginakandak nga checkpoints amo man ang pagpatigayon man bantay sang aton sini nga mga border controls ini matapos ang insidente na naman sang pagpanghalid sa bahin sang banwa sang San Joaquin, Iloilo. Nagmando naman siya sa San Joaquin Municipal Police Station sang madalom kag maid-id investigasyon para masulbar ining kaso na naman sang pagpanghalid. Ini matapos kung matandaan sang aton sini nga mga kabombo sang Hunyo 3 sang aga sa bahin sang Barangay Kianan sa may San Joaquin, Iloilo, nasakwan ini nga bangkay sang isa ka lalaki ngati ang naputos ang iya sini nga ulo sang garbage bag. Nagakaya ang iya sini nga lawas, naputos sang garbage bag ang ulo, nakasuksok sang blue nga dilargo kag puti nga t-shirt. Kagapon lamang nga adlaw ginkumpirma mismo sang iya sini nga pamilya nga ang lalaki amo ang ginkilala kaya Jomar Blanco, 39 anyos, sa Barangay Tangke Ilaya, Rojas City, Capiz. Kag nakumpirma mismo sang iya sini nga live-in partner base man sa iya sini mga tattoo sa lawas nga tigin pagwa man sang aton sini nga kapulisan. Kung matandaan sang aton nga mga kabombo damo ini siya sang tattoo mayara sang
tribal nga tattoo sa iya siniwala nga abaga, may ara man sa nga tattoo sa tuo niya nga abaga nga may design nga damang, may ara man sa nga tattoo sa likod, kaga may design nga rose nga tattoo sa iya man wala nga tiil. So sa interview sa Bombo Radio diri kay Police Colonel Ronaldo Palomo, ang director sa Iloilo Police Provincial Office, iya ginapahayag nga nagmando na siya sa San Joaquin PNP nga dapat magdugang pagid coordinate sa pamilya sining biktima para mas mapadalman ang pag-background check diri kay Blanco. Kay sa subong, ang background nga ila sini nga nakaptan may ara bombo champ no sa nga record ini sa may Haro PNP kasi gin-confirm naman ini naton mismo kay Police Captain Lester Oliveros, ang station commander sa Haro PNP. Nga isang October 27, 2022, ining si Jomar Blanco amo ang nadakpan sa bahin sa barangay Kubay, Haro sa 3 diri ka bayulasyon. Una nga bayulasyon, usurpation of authority kung sa diin ginpalapitan ini siya sang isa man ka pulis kada ginpamangkot. So nagpakilala ining si Jomar Blanco nga isa siya ka miyembro man sa Philippine National Police. Ginpangitaan siya sang ID apang wala sa nga may ginpakita. Rason nga ti sa nga aresto ini siya nasapuan nga may ara ini siya sang ginabit-bit nga armas kag amo ina ang iya sini ikaduha nga violasyon ang violation sa RA 10591. Angay nga ang nasapuan nga may ara ini siya sang armas nakuhaan pagid sa bombo champ sa nga ginapahayag diri illegal nga droga. Rason nga ti 3 ang iya sini nga record sa may Haro PNP. Dugang pa ni Colonel Palomo, base man sa nanging statement sa nga pamilya sining biktima, ilabi na sa nga live-in partner dirinyo ni Jomar Blanco, nga ti Biyernes sang gabi, Hunyo 2, nagalisensya ining si Blanco nga ti magwa kaga nagpangayo ini sa nga 500 pesos sa iya sini nga partner. Ti ginhatagan man siya apang ti wala ini sa panugid kundi ini siya makadto. Kag ti nahibaluan na lang pagka Hunyo 3 alas 8 sang aga nasapuan na siya sa may barangay Kianan, San Joaquin nga ti ginhalid kag ti amo na patay na. So sunod diri sa iya nga live-in partner, driver pahinante ini sa isa ka negosyo ining si Jomar Blanco nagaubra sa may mantikaan, negosyo sang mga mantika. Dugang pagidira, nakapanugid man ining si Jomar Blanco sa iya nga ti sang nagligad lang nga bulan sa may bahin sa nga Rojas City, ti nga may nagapangita nga 3 ka mga lalaki nga ti bukod ang lawas diri kaya Jomar Blanco. Kumbaga, Bombo Champ nagaaligid-aligid na nga daan 1 month ago ini nga 3 ka lalaki sa ila man mismo nga area sa may Tangke Ilaya, Rojas City. Dugang pagidira, nakapanugid man ini kag kaagi man gali ini ginsapote man didto sa ila nga area sa may Rojas kung sa diin 6 ka mga lalaki diri ang nagpuli man kay Jomar Blanco. Kay ang nangin statement diri ni Jomar Blanco nga ti ara siya man mismo sa ila sini nga area, ginbanggaan siya sang isa ka lalaki, ginpangayuan sang diri sang kwarta nga ti ibakal kon tani sang sigarilyo apang waay siya sang maihatag, rason nga ti ginpulihan siya sang 6 diri ka mga lalaki. So palaligban subong kay Colonel Ronaldo Palomo nga ti halin sa bahin sang Rojas City ini nga lalaki nga biktima pero ti diri na sa Puan ginhalid patay diri na sa probinsya sang Iloilo sa may banwa pa sang San Joaquin kung sa diin ti pinakapunta na ya Bombo Champ sang Iloilo ang last na nga banwa tapos ti probinsya na ya Higilayon sang Antique. Rason nga ti challenge man ini kuno kay Colonel Palomo sa investigation skills man sang iya sining nga kapulisan mabalaan kung ano gid man bala ang motibo sining natabo iya nga krimen. So nagapanindugan man ang Iloilo Police Provincial Office nga ti isa sa gihapon ni ka isolated case ang natabo kag ti on top of the situation sila gihapon apisar pa nga asod-asod na nga mga insidente sang pagpanghalid ang gakinatabo diri sa probinsya sang Iloilo. Suno pa kay Colonel Palomo hindi man itani pagi take advantage no sang sining mga tawo nga tiga ubra sang simen
ang kalinong niya kag katawhay diri sa aton sini nga probinsya nga timuon lang nga halalidan o kun halabuyan sang mga patay na nga biktima. So amo ini papag-unon niya ang border controls, mas pasangkaron pagid niya ang pag-conduct sang nagkalain-lain nga checkpoint sa tagsaman ka area diri sa aton sini nga probinsya. Kag iyaman iga-activate pagid sa liwat ang tanan nga mga barangay tanod kag force multipliers. So yari bala pamatian naton ang nangin interview sa Bombo Radio kay Police Colonel Ronaldo Palomo. Na-identify na to ang biktima si Jomar Blanco, no? Taga Roas Capiz. Ilaya Roas Capiz. Dito amo na siya, may previous nga kaso siya sa RA 9165 10591 kag na-arrest ni siya sa Haro, Iloilo last October 27, 2022 for usurpation of authority. Amo nang latest nga background siya. Kag nakatuan naman siya sang pamilya nila dito sa may San Joaquin Taguig claim, no? Amo nang latest nga na bato natin. Kag may report man nga amantago may nagapangita na sinikatawongan ni sa Roas Capiz sa iya dito sa balay nila. 3 katawo suno sa pamilya. And that is why I am telling the Chief of Police of the San Joaquin to coordinate sa family kag background gid maayo ng tao kag tandakan sang investigation. Mahalin dito sa lugar kung diin siya nagalin. Kay suno sa pamilya nagalin dito gabi na ngayon 500 pesos after sa wala nakabalik. This is so far from San Joaquin. Amo nang aton sanaw na sitwasyon. And nagiging challenge sa PNP natin. Sa skills naman sa PNP natin, sa investigative skills, kung paano naman natin ining masolbar ining kaso nga. No? Kung may kontragin man siya nga personal o kung pamilya niya, I don't know kung ano pa. So far, we will be conducting investigation on this matter. Para wala pa ta persons of interest diri sa kaso nga niya, no? Nakita lang man naton diri ang mga nagalinya na for violation of 9165 isa nakabagay so drug case nakabati man ta nga ginkaagi ni siya nga gini sa puti man sang mga tao dito sa may area nila and I don't know how to do this kaya nga mo na aton nga tanawon kung may mga kaso ini na dito but the question is nga ang napakalayo sa San Joaquin Cadruas sa distance between them. Ang mga lugar, no? Para dalon lang dito ka dito batkin. Anyway, we'll be conducting investigation on this one. Okay, sir, ang aton nga probinsya halin sang nagumpisa ang sini nga tuig makapila na gid ka beses nga puraw lang may mga insidente sang pagpanghalid tapos subong na naman masiling pa bala naton on top of the situation Japon aton nga Iloilo Police Provincial Office. Yes. We are on top of the situation and amo ning mga tawo they are taking advantage of the peaceful province of the Iloilo. No, amo gani na nga siling naton sa anuhan, hindi ninyo pag-i-take advantage ang katakayan sang province of Iloilo. Kagimuon ninyo nga habuyan, no? Kay it might be either nga personal ninyo o kung ano man, it is not the province of Iloilo is not a place na habuyan ng ninyo. Ibutang naton sa tama ang aton That is why we would like to strengthen again ang aton border control no sa mga probinsya kag pag-ayusan naman natin ng mga checkpoints natin dito. Kay na-activate naman natin ang mga barangay tanod natin in the surrounding municipalities of the city. Amo ng mga Uton, Pabia, Santa Barbara, Licanes, kag San Miguel, no? Amo na siguro kung ginapon naton nga i-activate liwat ang mga force multipliers naton sa mga muning nga bagay. But I do believe ang Ilonggo hindi gid siguro hindi ni bulahaton sa mga Ilonggo nga mag-amo sini. That we do believe nga peaceful diyan ang Iloilo gyapon and we are on top of this situation.
I believe gihapon this is an isolated case. Kagi mabalaan gid man naton kung ano gid ang mga root cause ni later on. Nabatian sang aton nga mga kabombo ang nangin pahayag ni Police Colonel Ronaldo Palomo ang Provincial Director sang Iloilo Police Provincial Office. So nagapati diri subong ang Direktorya Bombo Champ ngati hindi niya buluhaton sang mga Ilonggo ang amo sini kaangay nga natabo no ngati nagapanghalid, nagapangbilin lang sang mga patay na nga mga biktima diriya sa bahin sang probinsya sang Iloilo kag tiga pasalig ngati mahibaluan gid ni ang puno kag punta sang krimen ya nga natabo. Aton man napatigayon nga malabot diri ang bahin sang San Joaquin PNP paagi kay Police Captain Felix Perez ang Chief of Police kaga iya diri ginakumpirma sa aton man ngati ang ila subong diri nga ginaimbestigaran ang base man diri sa ginhatag na nga statement sa nga live-in partner ni Jomar Blanco kag amo ini subong ang ila sini nga ginasundan sa pagpadalom sang investigasyon. Nasiling na naton amo ini ang duha kung sa diin una ang 3 kalalaki nga ligad nga binulan nagaaligid-aligid sa ila sa area sang Rojas City kag amo ang nagapulupangita diri kaya Jomar Blanco kag ang ikaduha nga ginasundan man subong amo ang nakontraman ni Jomar Blanco ngati amo ini ang nagpuli kastigo sa iya ano man ka mga tawo amo man sa gihapon sa banwa sa gihapon sa Rojas City. Rason ngati nagapangayo sa publiko sa subong nga kun may ara sang impormasyon man ang kun sino man nga nakakilala diri kay Jomar Blanco kag sa iban pagid niya nga mga impormasyon parte diri sa biktima mag-contact na sa gilayon sa may San Joaquin Municipal Police Station. Yari bala kamatian ang pahayag diri ni Police Captain Felix Perez. Sa kwan ma'am, sa 3 ka tawo, mo na ma'am ginaimbestigaran ta kung sino na nga mga lalaki kag ano ang kahilabtanan kag sa kontraya man to pala na ginngayuan sa kano sang brakal sang sigarilyo way sa sang ginhatag amo tuging kastigo sa sang anom ka tawo na duwa man lang na ginabasihan ta. Panawagan lang namon nga kung sino may knowledge about sa insidente nga nasapuan nga patay sa may San Joaquin, palihog lang ko panawag kamo sa amon kay 24 hours open man da ang hotline namon para mag-entertain kasi niya inyo nga informasyon. Nabatian no ang nangin pahayag ni Police Captain Felix Perez ang Chief of Police sa San Joaquin Municipal Police Station. So amo ni subong ang Bombo Champ no ang atong ining biktima wala sang iban pang kaso abi magluwas sa usurpation ano ganitong kaso ya? Usurpation tapos violation sang RA 9165 kag sang 10591 pagid Bombo Champ. Okay. Anong mga pilasis ni gani Bombo Champ? Sa initial nga investigasyon sang Soko Bombo Champ ang rason ni kuno sang kamatayon niya na suffocate kay tigin putos sang garbage bag sa ulo. Apang may mga bulubakirat sa iya sinikalawasan pero tiginabantayan pa kung ano pagid niyang resulta sang aton sininga scene of the crime operative sa ila sinigin conduct nga examination kung ano gid man bala ang pilas pagid niya o kung may ara pagid bala ni sang mga pilas nga naagom sa iya sininga kalawasan pero sa initial investigation na-suffocate ini siya rason sang iya sininga kamatayon. Okay, ining mga pagpatay pinagi sa suffocation amo ni siya ang mga estilo sa pamatay sa mga kartel bala sa mga drug lord sa ila sining mga sikaryo butsilingon mga assassin no ila sining mga hard killers sa Bombochari. Amo na iya ang sa bahin sang San Joaquin PNP duha ang ila ginasundan no Bombo Champ ang bahin kun sa diin may ara sang 3 ka mga lawas nga mga lalaki nga amo ning nagapangita kay Jomar Blanco kag ang ikaduha ang nakaagi niya kontra man sa bahin man dito sa may barangay Tangke Ilaya sa may Rojas City. Pero suno kay Colonel Palomo ginalantaw man syempre ang kahilabtanan man niya sa illegal nga droga kay tungod gani sa record niya sa may Haro PNP nga nadakpan siya kada nakuhaan sang ginapahayag illegal nga droga sang ini siya ang ginpangitaan man sang mga
identification cards man niya, rason nga pwede man ni malantaw man nga ang gulo kag motibo nila ang kahilabtanan man niya sa illegal drugs. All right. Ini si Bombo Cherry Galicia Sumagpao para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo. Salamat kid Bombo Charigalia Sumagpao sa imo siniiyang follow-up report. Pagbalik ta, inkwentro sa dunga sa Philippine Army kag rebelde sa Banwasang Leon kag Leyte sa minor de edad nga nakabuno patay sa distrito sa Molo. Inikiban pa ang mga balita pagkatapos sa pila ka importante nga mga panumdum. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans, manami ini nga isuksok bagod nagahuro magi ng kanami sang legs ang isa katawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pakamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga panumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas ni ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatugas sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo.
Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang Bomboradio Iloilo, Philippine Standard Time, 49 minutos sa kaligad sa taknang alauna. Balik diri sa pagpangalagad sa bomboanay sa udto sa DYFM Bomboradio Iloilo. Standby sa kay Bombo Ria Mumlan. Balikan tang linya ni Bombo Ria, may kantanan sa sining enkwentro sa tunga sa Philippine Army kag rebelde nga grupo nagluntad sa Banwa iya sang Leon. Ano na diri ang latest kag i-check man naton later on si Bombo Jomar. Ino naman may kantanan sa minor de edad tumang nakabuno patayo, no? Sa aton sining mga kabombo, no? Standby sa aton sining mga tagpalamati sa dugang pa nga mga balita kag impormasyon. Ang minor de edad ginsita ini sang biktima kay ginapayag nga mayara sang reklamo nga masabi kuno nagapanghaboy ini siya sang butilya. Tinaglabuhay na sang damo pang istorya kuno kun ano pa dira. Binuno tana sining minor de edad ang 35 anyos sa bahin karon sang distrito sang Mulo. Now, as per information, nag-surrender kung nadakpan ining suspitsado. I-check kami naton si Bombo Jomar sa yaman sining follow-up report, no? Para nga mahibaluan naton ang dugang pag-insining nga impormasyon sa tuhoy sa nasambit sini karon nga krimen. Oras naton 51 minutos na ang nakaligad sa takna sining nga launa sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Amo ning isa pagid sa mga mambal naton karon banwang problema naton sa sosyudad ining mga minor de edad bala nga naga sinabad kag nagalabot sa punto nga ini sila ang nagadala sang mga makamamatay nga hinaniban nakabuno nakapatay gido sa lamaharon sining edad. Bombo Jomar sa report na please kamin. Turn over na dari karon sa bahin sang Women's and Children's Protection Desk o na WCPD sa may Molo Police Station ang ining 17 anyos nga lalaki nga nakabuno patay sining 35 anyos ang lalaki man sa may Barangay Kalumpang distrito sang Molo. Ini kasunod dari karon nga nag-surrender na ini siya sa katapos dari karon sang autoridad matapos ang gining sambit karon nga insidente, no? Ang matandaan sa aton nga mga kabombo ang biktima mo ning si Joseph Alisen sang Barangay Kalumpang distrito karon sang Molo, no? At agad na diri agamay nga background ang aton sa nga tagpalamati diri karon Bobo Champ, no? Kay sunod diri gani kay police captain din ang hepe karon sang Molo Police Station. Bali ang ining biktima nga pauli na kuntani sa iya sini nga puloy adra man sa Manisambit karon nga barangay upod ang iya sini karon nga abyan dito nga tinakita nila ining suspitsado ining minor de edad nga ginapayag nga panghaboy kuno sang botilya, no? So moto nga sita ini siya sang biktima based diri karon sa panisayon sang upod sini Bobosam
ginsitaya ining minoridad kag why naman kuno sa damo pang pag binaisay gulpi lang ni ginbuno ang ining nasambit karon nga biktima nga bisita sa iya nga gitunaan sang iya sini nga kamatayon kay bangod man giti nakaigo ini siya sang multiple sabon no sa iya sini nga lawas. Pero kung pamatian mo man diri no ang aside diri karon sang pamilya no sa sining minoridad bali ang natabo diri ko nga pag sita sa sining biktima ado baligin kadol ko no ang ining suspect bumutsam inayabis no sa statement ya sa pamilya sa minoridad. Ginkadol sang suspect ang biktima. Ginkadol sang biktima ang suspect based sa pamilya. Bali ang biktima ta di bala among 35 anyos. Yes. Ti antes pa man sang bunanay ginkadol ni sang biktima ang suspitsado. Yes, based sa pamilya. Suno sa pamilya. Tapos Yes. ginambalan nga ginsita nga ginpabangdan siya nga siya nagapangaboy botilya. Rodyon dat mabutam. Pero may pruweba ining 35 years old na Bombo Jomar. Kay nakita ko no nila mo nga gapanghaboy amo to ginsita nila. Okay. Ti anda araman ko nung iya sining upod nga ti anda men niya mag-witness bumutam kung maghatag sang iya sining statement. Utod sang ang upod sang biktima kay duwa ni slag puli mo. Okay. Ti amot pa tapos sa aksidente mo ton lagyo tong minoridad wa ito ma-recover tong iya sining kutsilyo gamit nga kun ang taon naton halos kalabanan kilid gidigo sang biktima no. Posible nga may harapan isa sang ginanantang daw nag ano pa meron sang tugin tagang niya pablak may pilas sa kamot puti bangod sa igo yaman sa lawas amo to nga nawalan sa persa kag amo nang posible nga gitunaan man sa iya nga kamatayo bangod sa igo sang sining kutsilyo kaya mo to nga agin pakingutan sa pulis ang pamilya kung ang ginikanan sini kag agin coordinate dere kag subong ilang aga nagsungka ini pagid ko sa baybayin sa Molo PNP station dere Bubusam. All right. Ipabati tabla no si Police Captain Benji Adisen sang may tarigdo dere sa Bombo Radio. Oo, sir. Ari na di sa Subong. Subong na-prikura naman naman. Kaya rin naman ang pamilya sang biktima. Kung ano ilang decision, ari naman rin ang mga papilis. Waiting naman kami sa iyang medical bulletin update sa hospital, sir. Ang biktima, dugin buhay, ang gito ko buhay, sir? Oo, na-deklarar ito sang kagahon DOA siya. Kagsubong sila, kanang suspect sa subong, ginapractice sa subong kay para ma-turnover natin sa DSWD. Pila edad sang suspect, sir? Subong sir, 17 pa lang, sir. Pinapa-produce pa naman sa iya birth certificate. Kung mag-file kaso, pamilya, anong case ni sir? Nataon na natin kay mga pa man kami sang sang disability sang ilan nga advice kay anan pa nila sang study. Kay kung kasi maaton rin makapasaka man kita sang kaso nga homicide. Di kay kung minor, di ba, hindi ni sa PD pa ma-preso, sir, no? Hindi pa. Turnover lang ginamon sa DSWD Subong. Okay. Subong din sa Subong, sir? Subong nga rin din sa tulutapan sa aton nga WCPD. Kaya ongoing process ng iyang medical. Balik-balikan ta, ano gini, sir, ang motibo? Kag ano gining natabo nga ginbuno itong biktima? According man sa sa pagpamangkot kay nato sa side man pang victim, nanto ko na kamatuod ko nung ginkatulin ni siya sa nagdumot. So according man sa sa kaina, ang bata ni ko early pa, may dala na ko nung kutsilyo. So wala lang ko kabalo kay amo lang lang to kuno sa gabi nga to nga may nagaboy ning redoors ning aton nga suspect kag lapitan ko na sa wayon sang biktima kag amo na to kuno diyon natabo. Ginbuno ya. Sir. Na-recover tong kutsilyo, sir?
So para sa negative sir, wala natin makita ang kutsilyo sa area. Joms? Si Police Captain Benji Adisen, no? Based madri sa record sang Mulo PNP, bali ang ining biktima may mga record nga ti masami nga nalakpan sa paglapas curfew hours po mucham. Ang biktima o kung ang suspect? I mean, ang suspect, no? Aning minor de edad. Kung basihan dari, and the rest is by barangay, umumla na, abi, nga ti, permit sa kuno nga gina sita, bangon nga ti sa paglapas sa curfew hours, dari karo sa may area sa syudad, sang Iloilo. Tiabo na, di bangit ko mo minor de edad, panginako pinikaroon sa Department of Social Welfare and Development upon ang disability, ang nasambit karon niya nga suspisado po mo. All right. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta radio. Bombo. Salamat kid Bombo Jomar Villa, no? Ang plastada sila diri dapat kung tani wala nato ni gin kung saan pa bala why kita nagmatumato sa mga kasubong sini nga bagay o galing kung kisa ti dalaman siguro sa kaakigon mo disturbo sa katulugon mga nagahinaboy sa butilya nagarinambol nga mga minor de edad mga king kagid no ti pero mas mayo kung tani gin palabot sa pulis total identified man pananglitan nga makita mo na siya itudlo mo para ipadakop no kag turnover to sa DSWD. Sabay naman karon iyang ati senaryo nga ginkadol sang biktima ang suspitsado dala sa Y siguro do hindi man nagakabagay guro nga patupan ang minor de edad kag mga minor de edad subong abi nagalagaw nagabitbit gid sang hinaniban. Ang iban sini sa ila magasinabad magpangawat kag iban pa nga mga katuntuhan di dapat sini sa ila nga tawgon ng atensyon sa ila mga ginikana no para madisiplina ang ila sini nga mga kabataan. Kay kabalo ka mo banwa ang mga bagay-bagay di man niya madala sa pisog-isog mo kay ang tanan sini nga tawo nga maisog nagauntat ila sini nga edad temprano pa ni sila nagapalahuway kay mabot kinang tsimpo nga may mabakal ginasang isog mo kapin pabikon na ang tawo gina ihig-ihig mo lang kag gado kasubong iyang nagapaumod lang no kay kandila gani bisan dugay maupod pero gakaupod no ano paihan ang pasensya sang tawo nga permi lang iya naga paiway permi lang naga paayon no? Mabot ginang simpo nga ang iya sini nga pagpaiway, pagpayon, maupod pareho sang kandila. No? Delikado na. Kay kunang tawo, ang pasensya yabi katulad sang kandila, tuod nga dugay maupod. Pero pananglitan maupod gani ina kag pinabayaan mo hilabi pa kun ginpatong mo lang na isa kahoy o kun sa anuman nga combustible material iho di karbonya basi masunog ang bilog mo nga balay. Now, muna palawigon taton sini nga Korea kag paminsaron basta tanan nga mga isog, tanan nga mga siga kada November 1 ginadumdum na lang sang ila sini nga mga himata. Hindi bot silingon nga ang isa ka tawo talawit. Puti ang itlog o kung ano pa ng tawag sa paglikaw niya sa isa iya ka konfrontasyon o kung inaway no or mamalibad abi nga pagpanghangkat gati matapong ulay ka sakon. Basi na nga tawo nga nagapamalibad nahuya man guro sa kaugalingon niya nga kung patulan niyang isa ka tawo no? Ti laban-laban siguro milasyonan gid.
no? Ang masimilasyonan gid, no? Inang tao nga permi lang naga paisog-isog, naga panghangkat inaway, no? Ti kun lang taon mo ti do hindi man kaubos ka sinamo niya, no? Ti kun tuturon guro basi kun mamilasyonan gid guro eh. Anyway, tanan nga tao, peace loving people lang. Para nga we can live happily ever after. Sige, lapaw na ko sa latin. Standby na sa kapon lamang program. Kaupo naman sa kay Tita Regine. Ismo mo siya, mablanco, gabilin sa imo. Sang manayanay nga hapon, may God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Suno kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kun NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kag iban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butanga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok.
Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagayelo ang supat tig mata, pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kun makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kun homework. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ng savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Tipigi ang imo ikayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad. Lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church. Bangod sa duwa ka mga raya sang Jesus ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Ang cabbage o repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod dinhi nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Conserve water. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man. Kung nagahugas sang pinggan, unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Gamitan niwat ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos sang inidoro, paglabas sang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo.
I-report sa Water District kung mayroon sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler. Hapon sa tanan, oras ng Pilipinas. It is now 13 minutes after 2 o'clock. 13 minutos makalipas ang alas 2 sa hapon. Balikay na naman kita. This is Tita Regine. Kumusta ka mo? Welcome sa kahapon lamang program. Lunes kita and it's the 5th of June, tapos na tong Mayo, no? Hunyo na kita. Pero kung diin pa ya ang Hunyo, dira pa ya ang takadamo ako sa mga nakitaan kagapon nga naga-procession sa ilang nga pang Flores. They usually amugid man na, no? And then ang ilang nga pang fiesta, pero ito sige lang belated ang celebration. Pero sa gihapon naga-enjoy ang tanan. And so sa mga naga-fiesta dira sa Subong, happy fiesta lang sa inyo. Tell us about what happened sa fiesta ninyo. You share whatever it is you want to share. Diri sa KLP, istorya nyo man or istorya sang natabo nga fiesta, pwedeng kid. I-email lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede ipadala sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Again, this is Tita Regine. Ready na kita nga magdulong sa inyo sa sininga palatuntunan kag arina. Ang atong ambahanan para sa inyo, nagikan kay Vanessa Gonzalez. Umiibig sa iyo. Welcome sa KLP. Ikaw ay nais kong makita. Ikaw ay nais makasama. Sa'yo ang puso'y niligaya. Sa'yo ang buhay ko'y sumasaya. At sa tuwing makaalala ang ating pagsasama, ang puso ko'y umaawit sa'yo, sinta. At sa bawat sandali na ika'y hinihintay, dalangin ko'y makapiling ka, aking mahal. At sa araw na ito, ang puso ko ay sumasamo. Damdamin ko'y umibig na sa'yo. Ngayong ika'y aking naaalala, ang nais, pag-ibig mo ay matama. Wala nang hahanapin pang iba. Ikaw lang sa puso ko'y nag-iisa. At sa
sa'yo. And that's very nice. We are all in love. Not just today, but ever since the world began. Good afternoon sa liwat sa inyo mga kabomba ko. Ano-anong mga panghambal ko, no? Anyway, this is Tita Regine. Welcoming you sa Sininga Hapon, nga KLP. Ari na ato nga first story. All the way from Antique. Ang tag-iya, taga-Antique. Kruhay Antique. Di ko ginamalikpatan. From Bing, sang Antique. Good afternoon sa mga taga-Antique dyan. Ari ang sulat sa isa nyo kasi Mario, nagasiling, Dear Tita Regine. Sa malawig nga tion nga nagapamati ako sa imong mga programa kada hapon, naganyat man ako nga magpasakop sa imong mga programa, agud i-share man ang ako nga kahapon lamang. Tawag na ako kay Bing, sang Antique, Tita Regine. Sugdan ko ang pagsaysay sang akong sugilanon. Sang 15 anyos pa lang ako, kag naga-eskwela sumong 3rd year high school sa isa ka banwa. Palihog, hindi lang pagbasaha on air ang name sang school kag address, tita. Sige, sure. Anom kami nga magulutod, duha ang lalaki kag 4 ang babae. Ika-4 ako sa amon nga magulutod, tita. Nagapauli kami sa isa ka barangay sa kaiping nga banwa kung sa diin ako nag-eskwela. Gani, nagaboard kami sa akon manghod nga lalaki nga si Dodong. Duha kami, Tita Regine, nga nag-eskwela sa mga school. 3rd year ako, samtang siya 1st year high school. Pigado lang kami, tita. Si tatay, isa ka mangingisda. Kag si nanay, sa sulod balay, nagaatipan sa amon. May magulang ako nga lalaki, nga may jutay nga negosyo, pag nagabulig man siya sa amon financial nga mga kinahanglanon. Pero bago lang, nagpangasawa siya kay nagabusong ang iya asawa. Pero, didto man sila gihapon nag-estar sa balay upod sa amon. Isa ka adlaw, Miyerkules Sadto, August 10, 1988. Ara ako sa school, Tita Regine, bisan ng August, masami nga maulanon nga bulan, pero sadto nga adlaw, manami ang silak sang adlaw, tita. Past 4 sa hapon. Ara kami sang best friend ko nga si Cherry. Nagapungko sa madabo nga Carabao grass ng school campus. Kag sa unahan, makita ang gamay nga lake nga araman sa sulod sang malapad nga campus. Araman ang kalabanan nga mga estudyante sa GWA kag nagahimo sang various outdoor activities. Kangay sang sports, YDT, may nagapractice saot kag iban pa. Si Cherry, nag-practice tukaras ang iya nga glockenspiel. Tiyan ba ko sa iya, Cher? Please could be play sang ballad for Adeline? Favorite ko ginabala, Cher. Tiyan ba ni Cherry? Baw, kabudlay sina, pero i-try ko lang tukaron. Kanami sang pagtukar ni Cherry. Pero samtang nagpamati ako sang instrumental piece nga ballad for Adeline. Tita, nadumduman ko ang damgo ko sang gabi antesadto. Sa akong damgo, nakita ko ang ako nanay kag tatay. Kag-ara sila sa tunga sa nagadaba-daba nga kalayo. Makahaladlo katama, Tita Regine. Gani, pagkatapos tukar ni Cherry, nagdali-dali ako pauli sa boarding house, tita. Kaginabalan ko ang manghod ko nga mauli ako anay sa balay. Natingala siya kay Miyerkules pa lang, mauli na ako. Hambal ko, mabalik man ako pagkaaga. May importante lang ako nga ihambal sa ilan ni nanay kag tatay. Plano ko, tita, nga paandaman ang akong mga ginikanan, parte sa akong damgo. Dugay pa akong hulat sang salakyan, tita, kay nakalakat na ang last trip nga jeep. Maayo lang kay mga past 6 p.m., may nag-abot nga bus. Tinagdali-dali ako saka sa bus, tita. Pag-abot ko sa balay, nagapanihapon gid sila. Apang, pagkakita sang nanay ko sa akon, ginakigan niya ako, hambal niya.
Ari ka na naman, gadubli gasto sa imo, kay mabayad sa boarding house, tapos mapleti taliwat, kay Miyerkules pa lang uli-uli ka. Di ka kahulat mag-Biyernes kag mag-uli. Tibla mo tita, no? Sang primero pa lang sang klase, permi ko nag-uli. Kay nahidlaw ako sa ila sa balay. Tita mo gid nga daw, not in the mood ang nanay ko pag abot ko. Amo nga naakigan ako. Baw, sakit gid buot ko sa time na to, Tita Regine. Tapos panihapon, nagdiretso ako sa kwarto kag naghigda. Pero laman ako katulog dayon, kay nagahibi ako sa hipos lang. Why na ako makadumdum sa damgo ko, tita. Why ko gid sila masugidan kag mapaandaman. Samtang nga nagahigda na kami, sa kwarto, upod ko mananay ko kag duha ka utod nga babae. Mga 9:20 PM, gulpi lang, may naglagapok sa idalong. Tinakulbaan ako, kay didto ang tatay ko sa idalong, tita. Didto siya naghigda, kay may katreman didto. Pero di pagid sirado balay namon, kay ongoing pa ang construction. Tita, nagbangon ang nanay ko, kag nanaog. Di nagsunod man ako, tita, para lang tawon kung ano ang naglakpok sa idalong. Baw, pagwa ko, tita. Ara pa lang ako sa porch. Pagtamwa ko sa idalong, nakita ko ang nanay kag tatay ko. Kag may duha ka lalaki sa ila tupad nga nakabonnet, kag may armalite sila, tita. Nagpakitluoy ako sa ila, siling kunong. Maluoy ka mo, hindi niyo pagpatsa si nanay kag tatay. Nagtulok ang isa sa ila sa akon, tita. Yadto nga eksena, tita, natatak sa akon pamensaron. And it haunted me for years. I vividly remember his eyes. The only thing that can be seen because his face was covered with bonnet. Those a horror movie nga scene, tita. Ginhambal sila sa nanay kag tatay ko, pero wala ko mapatian. May ginhambal sila. So pagkatapos ko hambal, daw may ginhambal sila sa nanay kag tatay ko, tita. Pero wala ko mabatian, kay mga 7 meters ang antad namon. Dayon, nag-attempt nga magsaka ang isa sa ila. Di ginpunggan sang nanay namon nga magsaka ang tawo. Pero gapamilit gid siya nga magsaka, tita. Luwas sa amon nga 3 nga babayi, ang manong namon kag iya asawa nga nagabusong sang 5 ka bulan, ara man sa pihak nga kwarto, tita. Wala ako kabalo, pero amo galito sila ang tuyo nila, tita. Di syempre, kinabalaan sa nanay kag tatay namon, nga patsyon gali nila ang manong ko kag ang iya asawa. Ginhimo gid nila ang tanan, tita, nga di makasaka ang tawo. Sa sobra niya nga panginyabot sa tawo para di makasaka, pati ang bonnet sang tawo, nakaptan niya kag nakakas, tita. Siguro, nakilalaan nila sang tatay ko ang tawo, kag para di makasaka, tita, nalabot ni tatay ang baratiya nga ara sa ingod niya, kag ginlampusan to ang tawo nga nagasaka. Di kay may upod man siya nga may armalite man, baw nagatulok gid ako, tita, sanggin paarakan sang armalite ang nanay kag tatay ko. Oh, Diyos ko. Wala ako makahulag, Tita Regine. Pagkatapos, nagsignal ang isa katawo sang, let's go. Kag nagdalagan sila, pagwa sa balay. Nakita ko ang nanay ko nga nagadalagan man nga daw nagasunod sa ila, tita. Tapos nakita ko ang tatay ko nga nagapungko, nagasandig sa dingding, tita. Dali-dali ako nga nanaog sa hagdan, kagin palapitan ang tatay ko, tita. May jutay pa nga kalayo sa iya nga t-shirt, kag nahaklo ko pa ang aso, halin sa pulbura sang Armalite, tita. Ginpamangkot ko ang tatay ko kung sino atong mga tawo. Nag-attempt ang tatay ko nga maghambal, pero nabudlayan na siya, tita. Kag nakita ko, nga ginalagas niya ang iya nga paginhawa. Nagdalagan ako, Tita Regine, para mangayo sang bulig. Agud nga madala ang tatay ko sa hospital. Kaysa ubos, may kasimaryo kami nga may jeep. Kaso, samtang nagadalagan ako,
Ginapas ako sa isa sa mga iningod namon. Ginpauntat niya ako kaginambalan nga hindi na magpadayon kay wala na. Patay na ang tatay ko. Naghilibion ako tita kag nagupod lakat pabalik sa balay. Samtang nagahinampot kami sa balay, nakita ko may madamo nga mga tawo, mga iningod namon, kag araman ang mga utod ko sa kilid dampi sang balay tita. May nagdapit sa akon pakadto didto, kag nakita ko. Didto gali ang nanay ko, natumba, kag nagapaligo sang iya kaugalingon nga dugo, tungod madamo siya sang igo sang bala. Pero tita, nagatampad gid ang uyang nga guya sa akon. Sa amutong nakita ko tita, na-shock gid ako, nablangko ako, kag wala na ako makahibalo sang sunod nga natabo. Pagkatapos, nadumduman ko, ara na ako nagapungko sa mga tunga-tunga sang hagdan tita, staring in empty space. Pagkatapos, nagpalapit ang magulang ko nga babae nga ginsundan ko. Nagahibi siya nga nagasiling. Maano na lang kita sinibing, wala na kita nanay, wala pa kita tatay. Kag nagahibi siya. Nakibot gid sila sa ginsabat ko tita, siling ko. Si tatay man lang ang napatay day, si nanay tana, ginkidnap guruto nila ay. Kaya nakita ko gagina, gadalagan siya upod sa duwa katawo. Tapos nagsinggit ako, hoy, ibalik nyo si nanay namon. Di kaya nadumduman ko tita sa nga tion. Ang scene nga nakita ko nga after nga nagsignal sang let's go ang isa katawo, kag nagdalagan sila, nagdalagan man pagwa ang nanay ko. Wala ko na to nadumduman tita, nga nakita ko ang nanay ko to sa gwa, nga napatay man. Ay ambot lang tita, siguro sa amo to nga time, nag-shut down akon utok. Tungod hindi ko mabato ng natabo. Isa nabatian nila ang sabat ko, Tita Regine. Nakulbaan gid sila kung ano na ang natabo sa akon. Hambal sa magulang ko, hala, na ano ka? Di ba lang nakita mo man kainan si nanay? Lantawa ay, duwa na sila gihigda sa katri ay ho. Pagliso ko tita, nakita ko ang nanay kag tatay ko. Gatupaday sa katre, dugoon, kag wala na sang kabuhi. Pero katingalahan, sa tion nga ato tita, wala ako sa nabatsyagan nga sakit. Siling ko lang, ay, duha na gali sila. Nagsabat man ang bayaw ko, puubing, duha sila. Kag naghilibion liwat sila, pero ako, wala lang. I feel so numb, tita. I don't have any emotions anymore. Pagkatapos, nagpauli na ang mga kaingod namon. Sang gabi nga to, we managed to sleep for a few hours, but then, at about 5:30 a.m., ginpukaw kami sa magulang namon, kaginsilingan nga magdalagan. Way ko kabalo kung ano na natatabo, pero nagdalalagan kami tanan. Pero false alarm gali tita. Nagbalik man kami sa balay dugay-dugay. Pagkaaga, nagtelipon liwat ang mga tao sa balay namon. May mga pulis nga nagabot, kag nag-imbestigar. Pagkahapon, may nagabot nga taga-funerarya. Kag didto mismo sa balay nila ginembelsamad ang ginikanan namon. Ginpagwa lang kami sa balay tita. Ginahulat patani namon ang utod namon nga naga-eskwela diri sa Antique tita, kaso la siya dayon nakaabot kay may bagyo. Hindi patani namon ipalubong, kaso sang August 14 sang gabi, tita gin strafing ang transformer sa poste sa ibabaw lang sang balay namon. Baw, grabe liwat kulba namon tita. Pati ang bayaw ko nga nagabusong sa 5 ka bulan nga nagapanaog sa hagdanan, sa kulba niya, ara pa lang sa tunga-tunga, naglumpat na lang. Sang gabi nga to tita, wala kami nagtulog sa balay. Mga paryente lang namon, kag mga iningod ang nabilin. Didto kami nagtulog sa balay nga ara gid sa sentro sang baryo tita. Pagkaaga, ginlubong na lang namon ang among ginikanan. Pagkatapos lubong,
Why na kami nagdiretso or wala na kami nagpauli sa balay, tita? Nagdiretso kami sa ipil, sakay sa jeep, kagdala na namon ang amon mga gamit sa balay. Didto kami nag-estar sa balay sang amon tiyo, nga utod sang amon nanay. Didto kami nangabuhi, tita. Padayon kami nga nag-eskwela, kag ang manong namon upod ang iya asawa ang nagasuporta sa amon. Ugaling, nagpamigado kami sang ulihi. Kag di na kami masupport sa magulang namon sa amon pag-eskwela. Amo nga sa ulihi, diri ako nag-eskwela. Kay nag-estar ako sa akon lola, nga tiya sang ako nanay. Sa laktod, diri na ako nakapamana, kag nakaangkon sang 3 ka kabataan. Madamo patani ako sing isugid, tita, apang malawid na gid ining ako niya sulat. Kung may time, masulat pagid ako sa imo para i-share ang ibang kapagid ng mga inagyan. May subo, may sadya, kag makahalamot man nga mga hitabo nga gusto ko gid i-share sa imo nga matag palamati, Tita Regine. Ang usaling ko lang sa tanan nga nagapamati, na kung anuman kabudlay ang sitwasyon nga mahimo may experience naton samtang nagakabuhi kita, hindi gid kita dapat mangampo kag madulaan sang paglaom. Tungod may ara Dios nga nagaulikid nga nagapalangga sa aton. Sa ako na agyan, bisan patuman kabudlay, masiling ko gid, naging buligan gid ako sang Dios nga malampuwasan ng tanan. Kag pagligad sang panahon, di na masyado kasakit sa balatyagon. Kung akon madumduman ang mga nagkalatabo sadto. Although, from time to time, may mga setbacks man. Kag kung kaisa, naga-flashback pa ang mga nagligad. Pero convinced gid ako nga hindi gid ako papabayan sa Dios kag padayon gid niya ako nga ginabuligan. Samtang ari pa kita diri nagakabuhi sa siningdaan nga sistema kag ari pa si Satanas nga yawa. Madamo pa nga kabudlayan ang ma-experience naton. Pero magsalig lang gid kita permi sa Dios tungod handa gid siya nga magabulig sa aton. Kay hindi gid gusto sa Dios nga mag-antos kita. Bisan pa matuod nga ginatugutan niya kita nga mag-antos kita, pero hindi niya ini pagbuot. Kay sunod sa Bible, sa Santiago 1, verse 13, kung ang Isaya ra sa pagtilaw, hindi siya magsiling, ginatilawan ako sa Diyos. Kay ang Diyos, hindi matilawan paagi sa malaot ng mga butang, kag wala man siya nagatilaw sa kay bisan sino. By the way, tuhoy gali sa akong magulang tita kag sa iyang asawa. Maayo naman subong ang ila kabuhi. May mga pangabuhi naman ang ila 3 ka kabataan. Ang iban ko nga mga utod, may pangabuhi naman nga ila, kag maayo man ang ilang kahimtangan. Pero ang manghod ko nga si Dodong, napatay, nga wala pa makapangasawa. Nagtulog lang siya, kag wala na makabugtaw, tita. Ang ginsundan ko man nga babae, napatay naman, may isa siya kabata kag soltero na subong. Ari siya subong nag-estar upod sa amon magulang nga lalaki, kaga-eskwela siya. First year college na siya, tita. Tuhoy naman sa mga perpetrators, patay na sila tanan, tita. Ang mastermind, sobra 10 years na nga napatay, tita. Kay nagbato siya sa mga pulis, laki pang iya mga tinawo. Kay ginraid sa mga pulis, samtang didto sila sa iya nga fish pond. Tungod na diskubrihan sa mga pulis, nga didto sila nag-repack sang droga. Di patay gid sila tanan, tita. Tuhoy naman sa mga nangamot sa pagpatay sa akon mga ginikanan. Sunod sa intelligence nga ginhire sa magulang ko many years before, mga military gali ato sila, tita, nga gin-hire sang mastermind. Balaan man naton, may ara man pila sa military nga mga pasaway man. May ara man syempre nga nag-serve sang maayo kung nagahimo sang ila obligasyon. Madamo pagali ang upod nila, tita. Luwas sa duha nga nakita ko, kaginlibutan gali nila ang amon balay sadto. Pero according sa intel, tanan sila patay na. Either sa inkwentro, sa accident, kag iban sa balatian. Ang mga tuod gid ang ginasiling sang Bible sa Romans 12 verse 19. Do not avenge yourselves, beloved, but yield place to the wrath.
For it is written, "Vengeance is mine, I will repay," says Jehovah. Madaming magiging salamat, Tita Regine, sa pagbasa mo sa akong sulat, ang matinahuron, Bing, sang Antique. Well, Bing, that was so very traumatic. Ang natabo sa inyo ng mga ginikanan. Kag ikaw, gid, ang nakasaksi sinitanan. It must have been so very hard para sa imo to get over with it, no? Especially atong eksena nga ka very vivid that you said until now, hindi gid makakaskakas sa imo nga kaisipan. Hindi gid madula. But with the passage of time, well, ang tanan nangin masanag, nahibaluan ninyo, ano gid bala ang motive. And although hindi naman mabalik ang kabuhi sa inyo nga mga parents, pero sa natabo nga ato, no? As in, dito gid nato nakitaan kung paano nga very willing nga magtaya sa iya kabuhi ang mga ginikanan para sa pinalangga nila nga anak. So, ang pinakatuyo gidugali sa mga perpetrators, ang imo nga magulang that you said na nagalulo negosyo, no? Kagang iya asawa na nagabusong pa lang sa 5 ka bulan. And so, because in their effort para nga mapunggan ang ini nga mga tao nga makasaka dito sa ibabaw because ng hibaluan sa inyong mga ginikanan, nga patsyon gid nila ang imo nga magulang kag ang iya nga asawa. So they did everything para nga mapunggan ang ini nga mga tao, apisar kabalo sila, no? May mga armas, may mga Armalite. And then effort gid sila yan, no? Para nga hindi lang gito makasaka ang atong mga tao because hindi sila luyag. Ngati mapatay gid nila ang ilang nga bata, ang inyong nga magulang. And until, no, to the point nga nakakasan sang bonnet. Ang isa sa ila kagamuto, no, nagpangisog ang inyong nga father, nakilala yan na to. Natingin lang pusan niya atong luya gid nga magsaka. And siya mo to nag-trigger para nga ipaarakan sila sang Armalite. Tama ka makangilidlis, no? Hitabo nga to sa ano wala panumdumon mo, ikaw nga bata, nasaksihan mo gid sang imo kaugalingon nga mga mata nga ginapatay ang imo nga mga ginikanan. But as I have said, no, I'm sure for doing such a thing, wa isa sang gininulso siguro sadto that they did that because they are willing to lay down their lives para sa inyo nga utod, para sa ilang nga bata because di sila luyag. Kabalo sila, no, nga ginatuyo gid sa mga tao nga ato nga patsyon ang ilang nga bata. So hindi pwede. So they'd rather die than ang ilang nga bata amo ang mapatay sa mga tao nga ato. And then you said, no, 10 years after, tanan-tanan nga mga perpetrators, wala na, ang iban, nagkaladakpan, nagkalamatay, na aksidente. But it's good, no? Nga wala niyo butang sa inyong mga kamot, ang hostisya, kaga ginhatag niya sa Ginoo. Ang Ginoo kabalo. Kung ano ang pagkahimuon and what is good for you. So, salamat, kids, sa imo gin-share diri sa amon sa sining nga hapon, Bing, sang Antique. Yes, you can write some more diri sa KLP. You're mentioning mga makahalamot, mga masadya, mga masubo sa gibe, palabuta diliwat, yung email mo, yung mga stories. So, that means kabalo ikaw sang ato yung email ad. So, paki-email na lang sa liwat. More stories, Bing, para sa KLP. Salamat, gid. 42 minutos, makaligad ang 2:00, magabalik ang KLP pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefits sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na.
Suno sa pagtuon ng paghampang sang chest makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chest ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans. Ama kapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabuok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan lang masakit nga lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabuok. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko. Mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o pain-killing properties. Masami ba lang nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas kaangay sang kamot. Bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring.
Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini ang nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung iparepair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances Story kita is from Josephine or Pe. Mayong hapon, Tita Regine, kag sa tanan nga mga avid listeners mo, kag isa ako kananda sa mga avid listeners mo gid. Kaupod ang amay kag iloy ko. Permi gid kami gapamati kanimo sang kahapon lamang stories kag sa iban pagid nga mga programa sang Bombo Radyo Iloilo. Tita Regine, ginabuksan sang amay ko ang radyo halin 4 a.m. hasta mag Holy Rosary sa gabi. Gasunod gid kami kapangadi every night. Gasindi si Tatay Candila, kagaupod kami nga 3 pangadi. 3 na lang kami sa sulod balay. My parents and I. Suguran ko ang stories ko sa nag-umpisa tubo memorya ko. Ako gali si Josephine or si Pe. Amo nang panawag sa akon sa isa ko kahinablos. Isa gali ako ka person with disability. May cleft palate ako, kag natahi na kang bata pa ako, nga wala pag-uumpisa ako eskwela. Sa may medical mission sa Ingod Barrio, marapit sa Barangay Dapitan, Putotan, Iloilo, nga ginainstaran ko. PWD ako, pay ginapakamaayo gid ako ni nanay. Kay permi ako with honors. At average, not below 88, sometimes, and 90. Kahumok, gid abis ang ulo ko sa studies ko. Suguran ko, halin sang kindergarten ako, kag kung matandusan ako magsulat, hasta subo nga kahintangan sang kabuhi ko. Agot gali ako, ika-11 ako, kay 11 kami tanan, 6 nga lalaki nga buhi, 7 daad yalaki, pay napatay magurang ko, nga ika-3, kang waay pa ako ginbata, kag 4 kami nga babay. Bayi, subang ko nga bugto. Maumpisa na ako share sang stories ko, pasunudon ko dulang. Kang kindergarten ako, si nanay gadulong imaw kanakon sa eskwelahan. May award man ako, kagin pa-entra man ako ni nanay sa majorette nga saot. Kang nag-grade 1 ako, si Ma'am Pamposa, teacher ko, gindulong ako ni nanay sa eskwelahan sang first day of school. Nagbatsyag takon kahadlok mag-eskwela. Kay PWD ako. May cleft palate ako. So, basi suyaan lang ako ka mga classmates ko. Kagsang pag-uli ni nanay, way siya kabalo, gasunod ako sa likod niya pa uli. Kag pag-abot sa balay, nakita na ako. Kaginhanot niya ako, kaghambal na. May eskwela ako para magtuon sulat, kag basa, kag mag-aram ako. Para hindi ako mabudlayan sa kabuhi ko kung may gin-eskwelahan ako. Ginbalik niya ako sa eskwelahan liwat, Tita Regine. First day of school, gahibi takan. Ginuluuluhan do lang ako ni ma'am. Hambal na, hipos, kay masadya mag-eskwela. Kag duro abyan ko nga makilala. Naghipos man ako, kag namati sa mga ginatudlo. Hasta mag-recess kami. Kag wala takon balon, kay imo lang kami. Gani, gintawan lang ako sa mga classmates ko sang pagkaon. Kag naghampang kami. Masadya gid man sa eskwelahan, kay mabuot mga classmates ko. Kag umpisa ka to, nanamian doon ako mag-eskwela. Kag nanamian pagid ako, kay mataas mga scores ko sa test. Kag man-an ko ang mga ginapaobra ni ma'am. Nagpara-recite pagid ako. Nanamian man ako mang garden, mang limpyo, kay duro kami.
Kang grade 1 ako, nakasulat gali ako ka love letter, hehehe. Ginirog ko lang ang love letter nga nakita ko sa balay. Ginlain ko lang ngaran. Ngaran ko, kag ngaran ka crush ko. Ginsulat ko, ha ha ha. Grade 1 pa lang, kabalo na mag-crush-crush. Para lantaw, abi ako ka TV. Tagagabi, gatanaw, takon ka TV. Tapos ko doon sulat, kag obra ang mga assignments ko. Temprano pa, kay kung mag-uli ako, kadaha doon si nanay kapanyapo namon. Mabulig do lang ako sag-ob, kag maghimo mga assignments ko. Kag pagdulom, manyapon do lang kami. Kag tapos panghugas, gatanaw takon TV sa ingod balay. Sa bugto ni nanay, kaya wala kami kuryente. Gasera lang suga namon. Gani, samtang masanag pa, ginatapos ko doon tanan assignments ko. With honors ako, kaga-participate man ako sa mga extracurricular activities sa sulod sang school campus, kaya ginapa-entra man ako sang advisor ko. Gasera suga namon, halin grade 1 ako, hasta makagraduate ako high school, last 2007, kag sining 2010, nakapatakod kami kuryente. Si tatay, kay ginbaligya, nakarbaw na. Hasta do lang danay, dya, Tita Regine, sa sunod naman, isend ko duman ang mahimo ko nga letter. Masadya mag-eskwela is all I can conclude when I started having fun with learnings at school. Kag may mga kaupod ako nga mga mabuot nga classmates. Hindi ko doon mapensaran, person with disability takon. Amo na umpisa sa student life ko. So salamat sa pagbasa, Tita Regine, and God bless you always. Josephine Orpe. Well, kada mo sa naghambal, it's all in the mind, no? Tapos ang imong disability is so, kung ako lang palantawan, so very, very minor. Almost insignificant. Kaya di ba, kung wala man lang diferensya sa speech, kag kung matahi na ina, subong, kadamo sang mga naga-medical mission, kag kanami man sang ilang agi, kadamo sang ara da nga daw hindi mo mabalaan, no, nga may cleft palate gali sila kay ti kanami do ka flawless sa nga pagtahi kag kanami man, no, because sa environment nga imo ginsudlan sa eskwelahan pay mo niya ka panunlog siguro, no, ang imo nga mga classmates kag dodamo ka man niya friends and then nabanga ikaw sa pag-eskwela kag do gin-absorb mo gid tanan-tanan, no, kasadya gid man kung first time sa isa ka bata nga magadto sa eskwelahan, syempre una gid may gadulong ginaya, no, kung hindi mga ginikanan maybe utod or maybe ang ginsuhulan para kami magdulong lang, what can you expect, no, for a first timer nga bata nga nagkadto sa bag-o nga environment. Syempre hindi man tanan, no, maka easily adjust kag outright nga maka-adjust nga uy mas nanamian siya nga didto na siya ara na siya sa eskwelahan. Not unless, no, nga ti, kung halin pa lang mismo sa balay, damo ko na may mga friends ka na nga ululupod na kamukha to sa school, as in daw, kumbaga daw gin ready ka na gid bala, no, daw gin ready na ang imo nga mind, na set naman ang imo nga, daw gin condition ka na, nga ti, amo ning imong makitaan dito sa school, and then amo ni ang matabo kung ato ka sa eskwelahan. Pero ti kung wala, no, wala ikaw na kondisyon, kag clingy ka pa, tanan yung mga kabataan halos clingy na iyan sa ilang maginikanan or sa somebody, no, nga nagaupod sa ila, pakadto sa eskwelahan. But it is good, kaya namin man sa imong mga teacher, no, ginabalang niya, ikaw masadya diya, you would learn so much, and at the same time, damo ikaw nga mangin friends, which is tuod, no, isa pa sa mga kabataan, hapos-hapos lang gad na yan, no, nga mag-befriend sa mga fellow kabataan. Ano ganing hambal nila ang
Dapat hindi kita kuno kung mag-inilaway ang mga kabataan, hindi natin pag-intrahan yung mga adults. So, ito yung mga kabataan na kadasig sila yung makalimot nga ay nagkontrahan ay galito sila no sang isa ka bata. So when na sa ila ya sigilan ay gyapon ng hampang sa minuto away-away tapos after that hampang naman ay liwat so wala na lang. Pero ti kung ginintrahan sa mga adults nagcomplicated ti ang mga adults yan no amo ang mas nagadumot amo ya ang mas hindi no maka-move on kag hindi maka-forget. So that's why let our children be children. Kay amo na ang isa sa kanamion kung ikaw bata pa nga daw ka easy lang gid no nga mag-befriend sa ibang nga mga kabataan man and at the same time ka easy lang gid to forget nga may pagsuayay gali ka mo no nga may nag-away gali ka mo sa isang mo man ka fellow nga playmate. So let them be no let our children be children. Kag kita sometimes we also no need to be a child again. Pagiging innocent and at the same time ang kinabala nga do ka carefree nga ang heart is just so light kag very open to friendship and everything good. Diba? Thank you so much again sa imo Josephine Orte and just like being sang Antique ikaw man gina-invite ko to write more often diri sa kahapon lamang program. I'm sure damo kapag sa pwede nga ma-share diri sa KLP. So thank you so much, Gid, and God bless you also. You are a happy child, no? Because you found friends and at the same time, ikaw yan nangita ka man sang imo nga mangin a form of enjoyment sa eskwelahan. Kag nagtutok ikaw sa klase, and so nagpala-recite ikaw, kag kumbaga, gin-immerse mo gid ang self mo no as a student kag dito ka so much nga nag-enjoy that you forgot no all about ang ginakabig mo nga disability ang bako gani no ka insignificant daw wala daw normal lang gid. Well anyway, thank you again. Oras naton it's a minute before 3 o'clock mga kabombo sa inyong mga istorya dira. I will be waiting for them. Paki-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat lang, sulat-sulat lang pag may time. And then ipadalain na sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Padayon na natin ang ato nakaugalian nga pag-enjoy sa mga istorya, ang ato nga pag-uptanay everyday. From 2 to 3 in the afternoon, diri sa kahapon lamang program, halin Lunes, tubtob Sabado. Maraming salamat sa inyo tanan sa gihapon ninyo alagad. Si Tita Regine para sa KLP. Magabalik ako buwas to continue giving you very entertaining stories diri lang sa kahapon lamang program. Maraming salamat sa inyo tanan. Good afternoon and God bless.